Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Arizona 230 UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakandra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Enero 22, tuig 2024. Sa gihapon, inibulagan mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita, headlines sa balita lokal. Philippine Army ginapasiguro nga wala sang anuman nga mga security threat sa isla sang Panay kadungan sang Dinagyang Festival. Sa dugang pa nga mga balita, mobile station o kun mobile detention ipahamtang para sa Dinagyang 2024. Suspensyon sang klase sa 26 pa tubtob 29 ipatuman ni Mayor Jerry Triañas. Sa dugang pa nga mga balita, mga reklamo nga nag-apply for consolidation kag wala ma-consolidate jurisdiction sang Office of Transport Cooperative kag Cooperative Development Office. Sa dugang pa nga mga balita, operasyon sang Tintin nga taxi unit problematic. Sulod sa President sang ato patop gin na secure ang mga taxi units nga katapos ang ila asosasyon. Ini kasunod sang taxi driver tublang nakuhaan sang illegal nga droga. Matapos nga makabunggo sa nakapark sining nga salakyan kag nagwaras may droga na may pusil pa. Katsa Friday sang Department of Education nag-umpisa na. Muni madalagkuha ng mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Auto. Sa mga nagapauna kag dalagkuha naman nga mga balita, ining matinggas karon nga pagpandam sang Department of Interior Local Government may kantanan sa mga barangay official nga nagapakigpahin sa signature campaign agud mabiyandaran ang 1987 Constitution sa sining maginaduso man balang signature campaign ukon People's Initiative nga ila sining ginatawag. Hambal sang tiglikom sang Department of Interior and Local Government nga mga pangatubang sa nagakaigo sini iya nga kaso ang sinuman nga barangay official. Sa karon sa aton sini nga mga kabombo sa gyapon matunog ining istorya nga isa kagatos ka pisos ang bayad o ang ginahatag sa mga individual nga nagpirma sa sining the so-called People's Initiative. Makapirma ka lang dira may isa ka kuno kagatos ka pisos pero may ara pagid do kasubong iya nga ginligwat sini nila sa aton sini mga kabombo para kuno abi hindi dismulado. May mga impormasyon man kita nga nabaton nga imbis ang isa kagatos kuno, no? Isa kagatos ka pisos kabaylo sini iya bugas na. Sa aton sini nga mga kauturan di madamo naman sa nga nagapakalaot sa nasambitan sining lihok sa kung sino man ang nagapamuno sini. No, there was a time nga ginako sa isa ka kongresista and sang damlag lang, wa isang liwan, kunti si Senate President Juan Miguel Zubiri ang nagpahayag nga ining mga opisyal o kung mga matagas ka opisyal katulad niya ang yara sa likod sa sining ginatawag People's Initiative. Komandumduman paganigin pagkamalaot man sa nagkalain-lain sining sektor kaysa niya kung dapat kung People's Initiative ini magagika ng inisyatibo sa mga tawo. Inabala from the root words or root word mismo, no? Or root words sang ginatawag sini nga kay gayunan or pamaagi agud nga iligwaton or makaligwat or makamyandar sang aton siniya nga konstitusyon. Diri pahayag ni Abalos sa aton sini nga mga kabombo nga manakabaton na ini siya sa report may kantanan sa sining pagpakigbayin sa mga barangay officials, no? Sa sining pagpapirma sa mga pumuluyo
kag nakabaton man ini siya sa nga reklamo. Hindi lang kay report kundi reklamo gid ang nabaton sang Tiglikom sang DILG. Now, di kon na ang direktor pa sang Archdiocese of Haro, Simon Senior Militonoso, sinya hindi chatcha no? Nga charter change. Ang kinahanglan taya, chatcha man tuod pero character change. Kag makabigman nga immoral. Ining pamakal sang pirma sang mga individual nga tag-isa kagatos ka piso so kung ginabaylohan sang bugas. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan, ti amo ni karon ang isa sa mga ginalantaw naton, no? Kung bala matigayon kag may katumanan ang pagpaandam ni DILG Secretary Benhur Abalos, batok iya sa mga barangay official nga dapat hands off sila sa sining ginagkabing People's Change or People's Initiative rather sa pag-amyendar sa aton sining konstitusyon o galing ti paano abi ni karon. Anong matabo sini Secretary Benjamin Abalos, sir? Kaya may pipila na diri ka mga barangay official nga nag-ako nga ti mayara sila sa kahilabtanan, Botsilingon nga ti ginpagi sa ila ining the so-called People's Initiative sa aton sinimatag palamati kag ginako man ganin nila nga may partisipasyon sila dire. Anong matabo sini karon Secretary Benhur Abalos, sir? May tupa bala ang imo sini iyang pagpandam o kon hasta lamang kita karon sa inistorya iya dalom paho, istorya dalom ipil-ipil, istorya dalom langka, puira lang sa aton sini makabumbo basi damo pala atubla kag kututon kita disgrasya gid manghabok-habok gid sining aton iyang lawas. O kumo nga mayara sa mga barangay official, nga nag-ako nga mayara sila sa partisipasyon sa pag-disseminate sining mga papel nga pirmahan sa mga pumuluyo. Anong himuon karon ni DILG? Sa aton sining mga kuturan kay nagpuro pandam gimonoy. Basibla ko na kutso-kutso chismis na ningwa niya. Kabay pa hindi pamatudi abi Benhur Abalos, sir, one time lang ngang mga ginapangasal sa imo siniiya nga sungadira may kamaturan. May klaro na diri iya nga mga barangay official nga nag-ako nga ti may partisipasyon sila kag sa ilagin pagi. Ang pamangkot kay hindi pwede ni kag magano kuno pangatubang sa nagakigo sa kasong sino man nga barangay official at abi kasuhi abi Secretary Benhur Abalos. Basi ko may igo sa balong blanyaw ang sitwasyon ta. 50 minutos na nakaligad sa takna sininga lasa 11 daw kasubo nga ginyaguta karon sang senadora ang nagakanabo sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Liwan nga daw kasubo nga nagyaguta sini konti ang utod mismo sang presidente ang pagkaisa mismo sang House Speaker ang ginatumod naton si Senator Amy Marcos. Gintawag karon ni Senator Amy Marcos nga daw kasubong Guinness World of Records ang pinakamadamo nga numero sang nagdaog sa jackpot sa loto sa Philippine Charity Sweepstakes Office para kay Senator Amy Marcos. Masarang ko nung mamangkon sang pungsod Pilipinas ang award from Guinness World of Records sa may pinakadamo nga nagdaog sang jackpot sa loto. Ginpayag man sang ni Marcos nga daw kasubong iya nga makatilingala ang pagdamo sang loto winners nga sarang mapakigbahin sa Guinness World of Records. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, ang PCSO naka-record sining Oktubre tuig 2023 sang 433 ka mga individual nga nagdaog sang 236,655 loto.
amo ning problema kay bag-o pa lang yan na notisyaran sa mga opisyalis naton nga do gulpiada lang nga do nagdibuinas ang mga pumuluyong Pilipinon. No? Sa tsimpo yan ni Presidenta Bongbong Marcos sa aton sini matag palamati. No? Ako dugay ko na ni ng panimawaan. Makapila ko na ni kabes nga ginmuno sa aton sini makabombo nga daw kasubong sa tsimpo ni Senator or ni President Bongbong Marcos ang dibuinas, ang grasya, no? Nagalalapaw sa mga Pinoy. Kay halos kada bulan may nagaigo sa jackpot sa loto. Nag-init pagid ang senaryo sa aton sini nga mga kabombo sang naggalutaw ining laragway sang isa ka loan better or loan winner, no? Sa aton sini mga kabombo nga nagbaton sang cheque bilang premyo niya sa Lotto Grand Prize. Pero ginako man ini sang chairman, no? Sang Philippine Charity Sweepstakes Office, no? Si chairman or commissioner, chairman o commissioner, no? Si Mel Robles bla sa aton sini mga kabombo sini niya tuod inang winner. Galing pigaw lang ang pag-edit or pag-photoshop. Sa aton sini karon niya mga kabombo. Di kon amor sining plastada no mo namo nag-igo kay mo namo nag-post ang amo sining nga picture nga nagauyat sila sang nagauyat sila sang tawagan ni sang cheque. Por Diyos por santo. Pero paslamatan gyapon naton is Ginoo no? Sa aton sini mga kabombo kag paslamatan taman siguro sa President Bongbong Marcos kay tisayay nga tsimpo nangin or naglalapaw ang dibuinas kag grasya sa mga tumalaya sa Philippine Charity Sweepstakes Office hilabi pa sa mga dumalagko sini nga mga grand prize. Amo lang sinagaling banwae kay ti kuno nagakadapat nga confidential ang identity sang mga winner. Ti kon mag-amo sini ganing istokada, mag-amo sini ganing plastada sa aton sini makabombo ang pagpangduwa-duwa sa aton sini nga paminsaron nagahuruplaag na dira. No? Nagahuruplaag na dira kay ngaman matag bala sampo ang mga kabombo na to yes promoto sa nga bombo milyon man to ang premyo sini nila, no? Pero ang ila sini iya nga mga winner to why man nila ginahinago ang ila sini karon iya nga identity ginakatuan sa ila sini nga balay, ginasugat sang patrol, ginapasaka sa tagsa kawaragwagan sa kundiin man niya nagadaog or di naghalin ang aton sini nga mga winner, no? Ginahusisa, ginapakita naton sa Facebook Live, why isang tabon ang itsura, why taman ginaburon ang itsura, ginapamangkot naton siya sa iyang pangalan, edad, ikaw bala ini, ginapangayuan sa identification card, pagkatapos sinabanwa, ihatag ng cash prize, paghatag sa cash prize, ginapaisip pa, ti ko magdaog na sabi 1,000 or 5,000, 1,000 ka pesos, 2,000 ka pesos, 3,000 ka pesos, 4,000 ka pesos, kag 5,000 ka pesos. Ang promo dres Bombo Radio ti damo sa nagamba nga sa Bombo ya ganiya, why pa ya sa may nalawagan nga winner ang premyo ya nagahulat na ya sa winner mo? Hindi ya kayang winner pa yang nagahulat sa premyo Ara na dayang adaan, matik na na dayon. Tapos mag-award sila sa premyo ay para daraya holiday. Holiday man na daya kung ano ya basta yang inugtagtag na ya kag inugpangatag sa premyo. Kaya ang premyo ari malang diri sa istasyon nagahulat sa winner. Ginahatag na ya dayon. Di may ano pa dayon, may testimonyal pa na nga ako si Ninito Tarugtog nga nagdaog ako sang 200,000 pesos, no? 300,000 pesos o pila dirang madagan niya, no? Kag may ara na sa pizza kung sano ang draw, sanong grand draw, sanong week number, tanan nga mga detalye para nga hindi kita no? Or para nga mapakita naton nga sa promo sa Bombo Radio wala sa hukos-bukos. Matutuod sini nga may winner ang nagadaog.
O matutuod tumalaya or tumalaya. Matutuod sini nga pumalasakop ang nagadaog. Di karon sa gyapon ang pagpangduwa-duwa sang mga pumuluyong Pilipinon sa bahin sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Base sila malang dira. Amo na nga ginatabunan sini nila iyang itsura sa mga winner para kunwabi ti justify la or aswerasan kala na nila nga para manisayla sini nga seguridad. O para nga hindi pagkidnapon niya sini nga bata, para nga hindi siya pagholdapon. Por Diyos por Santo, o sa iban sini nga lugar gani nga ti ginapakita man tong tsura, way mas lang pinangkidnapaw, way man sila pinang ano to. Nga dalago pag ito gani mga premyo sini nila iya. Araw-araw. Sakto si Senator Amy Marcos pwede mapasakop or nagakadapat lamang nga hatagan sa Guinness World Book of Record or Guinness World of Records, no? Sang award ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa kadamuon sa nagdaog sa jackpot prize. Dugang ang mga balita kaga impormasyon ninyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa mumuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kaunta sang Lapaz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas! Sa mga oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Enero 22, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, International Criminal Court investigators nasa Pilipinas na raw mula pa noong Disyembre ng nakalipas na taon. Ayon yan kay dating Senador Trillanes. Pero mga pahayag na yan ni Trillanes, pure chismis naman daw ayon sa panig ni Attorney Salvador Panelo. Ang pagkasagawa ng diplomatic action laban sa China kasunod ng panibagong pangharas ng China Coast Guard sa mga Pilipinong mangingisda doon sa West Philippine Sea, ipinaubay na ng Philippine Coast Guard sa Department of Foreign Affairs. Northern Mindanao Police pinawi naman ang pangamba ng publiko matapos mapasama ang kanilang lugar sa mga restricted area sa travel advisory na inilabas ng Canada. Presidential sister at Senator Amy Marcos amendadong litong-lito na sa mga aksyon ng ilang mga kaalyado ni Pangulong Marcos Jr. kung saan magkakasaumano ito ng BBM Loyalty Rally sa darating na Enero 28. Mahigit 14 na milyong halaga ng produktong agrikultura na italang pinsala dahil sa masamang lagay ng panahon doon sa Caraga Region. Sa ating international news sa bangaan, apektado ng sobrang lamig ng panahon sa Amerika, lumawak pa. Ikinasawi ng nasa 70 katao dahil po yan sa winter storm. At sa ating balitang palakasan, ang pasiklaban ng galing sa larangan ng palakasan tuloy-tuloy sa mga aktibidad doon sa bahagi po ng Dipolog sa ikalawang araw ng Uni Games 2024. Abangan ang mga update hinggil dyan. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita.
Kasalukuyan nang nasa Pilipinas ang mga kinatawan ng International Criminal Court. Ayan ay para magsagawa umano ng kanilang investigasyon hinggil sa umano'y naging paglabag sa mga batas, lalo na sa karapatang pantao ng kampanya kontra iligal na droga ng nakalipas na administrasyong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang naging pahayag nga ni dating Senador Antonio Trillanes IV at batayan niya sa kanyang mga impormasyong nakalap. Sabi pa ng dating mambabatas noong Disyembre pa raw ng nakalipas na taong 2023 ay dumating sa ating bansa ang mga investigador ng International Criminal Court. Anya, ginawa lamang ng International Criminal Court kung ano ang kanilang dapat na gawin para naman sa pagkasa ng initial investigation sa ating bansa at kung babalik man anya ang mga ito dito sa Pilipinas ay mangangahulugan lamang ito na para sa kanilang layuning kumala pa ng karagdagang ebidensya para sa secondary level ng mga akusado. Dahil dito ay sinabi ni Trillanes na sa lalong madaling panahon ay aasahan na may sisilbi ang warrant of arrest laban sa umano'y primary respondent sa nasabing kaso at yan ay may kinalaman umano sa paglabag sa karapatang pantao ng anti-drug war campaign ng nakalipas na administrasyon at pangunahin na nga na inaakusahan dyan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung maalala mga kabombo, kabilang sa principal respondents sa nasabing kaso ay sina dating Pangulong Duterte at dating Philippine National Police Chief at ngayon ay Senator Ronald Bato de la Rosa at may iba pa mga tinukoy din na may kaugnayan sa naturang hakbang ng pamahalaan. Sa kaugnay na balita, tinawag na pure chismis at fake news lamang ni Atty. Salvador Panelo na nagsilbing Chief Presidential Legal Counsel ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga naging pahayag ni dating Senator Antonio Trillanes IV. Ito ang naging reaksyon ni Panelo kasunod ng naging pahayag ni Trillanes na nagsasabing kasalukuyan na raw nasa Pilipinas ang mga kinatawan ng International Criminal Court para magsagawa ng investigasyon sa umano'y human rights violation ng campaign against illegal drugs ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ni Panelo, kung totoo man na narito na nga sa bansa ang mga ICC o International Criminal Court investigators ay wala pa rin anya itong makukuhang mga ebidensya sapagkat wala anyang validation mula sa ating pamahalaan ang kanilang pagpasok dito sa Pilipinas. Kasabay nito ay muli ring iginiit ni Panelo na hindi maaaring maging basihan ang mga sabi-sabi at haka-haka para maging ebidensya sa nasabing kaso. Sa ibang balita, mga kabombo, ipinaubaya na ng Philippine Coast Guard sa Department of Foreign Affairs ang mga susunod na diplomatikong hakbang ng ating bansa. May kinalaman sa pinakabagong insidente ng panghaharas na naman ng China Coast Guard dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea, partikular na sa mga mangingisdang Pilipino sa parte ng Bajo de Masinloc Shoal. Ito ay may kaugnayan pa rin sa ginagawang pagtaboy at pagpapabalik ng mga tauhan ng China Coast Guard sa mga shells na nakuha ng ating mga kababayang mangingisda sa naturang lugar na pag-aari at nasasakupan naman ng Pilipinas. Sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, idodokumento ng kanilang ahensya ang naturang insidente. Kakibat na rin ang paghingi ng mga affidavit o kaya naman ay sinumpang salaysay mula sa mga apektado na mga mangingisda na nakaranas ng pambubuli ng China. Pagkatapos anya nito ay magsusumiti ang Philippine Coast Guard ng investigation report sa National Task Force West Philippine Sea at maging sa iba pang mga concerned government agencies ukol naman dito. Kaugnay niyan ay nakasalalay na anya sa kamay ng Department of Foreign Affairs ang pagsasagawa ng diplomatic action laban sa China hinggil naman sa nasabing insidente. Samantala, nanindigan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga na hindi nito nakikitang magkakaroon ng transport crisis sa Metro Manila. Kahit pa mayroong 300 ruta ang walang nakapag-consolidate ng mga jeepney entities. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Teofilo Guadis III, karamihan sa mga hindi nakapag-consolidate na entities ay maikling ruta lamang na maaari namang saklawin ng mga nag-consolidate na mga jeep na namamasada sa mas mahabang ruta.
Liban dito, ayon sa opisyal ay mayroong iba pang mga modes of transportation na dumadaan sa mga ruta na nababakante o walang nakapag-consolidate na mga jeepney entities. Siniguro din ng naturang opisyal na dito na rin po sa National Capital Region na si Director Zona Tamayo, mula pa rin po yan sa LTFRB, sa publiko na ang mga pangunahing kalsada sa Metro Manila ay mayroong consolidated entities para serbisyuhan ang mga commuter. Samantala, nakatakdang ilabas sa ngayong linggo ng kinaukulan ang pinanalistahan ng mga ruta matapos na madoble ang naunang datos hinggil sa mga ruta kung saan naman nag-overlap ang mga short distance at long distance routes dito sa Metro Manila. Sa mga karagdagang pa nating balita, muling binigyang diin ng Police Regional Office 10 o yung bahagi ng Northern Mindanao na tahimik at mapayapa ang kanilang buong rehiyon dyan sa Northern Mindanao. Ito nga ang ginawa ng naturang tanggapan kaugnay doon sa mga pangamba ng publiko kasunod ng inilabas na travel advisory ng Canadian government na nagbabawal doon sa kanilang mga mamamayan na magtungo sa ilang lugar sa ating bansa, partikular dyan sa parte ng Mindanao. Sa isang pahayag ay sinabi ni Police Regional Office 10 Regional Director Police Brigadier General Ricardo Gonzales Layug Jr. na patuloy ang kanilang ginagawang pagsisikap para mapababa ang krimen sa kanilang lugar, dahilan kung bakit kumpiyansa ang kanilang panig na magkakaroon ng maayos na seguridad sa naturang lugar na kanyang nasasakupan. Kasunod dito ay hinimok din niya ang mga turista na mapa-international man o kaya ay local tourist na bumisita sa Northern Mindanao. Kung matatandaan na una na rin inalmahan ni Cagayan de Oro Congressman Rufus Rodriguez ang inisyong travel ban ng gobyerno ng Canada sa kanyang home region na parte ng Northern Mindanao at tinawag ito bilang unfair. Dahil dito ay hinimok niya ang concerned security at foreign affairs officials na makipagkita sa mga kinatawan ng gobyerno ng Canada para naman maipaliwanag ang sitwasyon sa katimugang bahagi ng ating bansa. Kaugnay nito ay umapilang mambabatas sa Canada, partikular na kay Ambassador David Hartman na irekonsidera ang kanilang inisyong travel advisory at i-reassess ang sitwasyon sa usaping pangkapayapaan at seguridad sa parte ng Mindanao. Sa dagdag pang mga pagabalita, dismayado ngayon ng ilan sa ating mga kabayang mga magsasaka doon sa Vintar, Ilocos Norte. Pagkatapos kasi ng naranasang oversupply ng repolyo, bell pepper naman ngayon ang mayroong sobrang supply. Ito ang dahilan ng pagkalugi ngayon ng mga magsasaka ng bell pepper nang dahil po yan sa pagbagsak ng presyo ng bentahan nito na bumaba pa hanggang sa 10 piso kada kilo. Sabi pa ng ilang mga magsasaka, kaugnay nito ay may ilan pa rin sa kanilang mga kasamahan ang umabot na sa 20,000 pesos ang ikinalugi. Paliwanag naman ng mga kinaukulan, bumaba kasi ang demand ng bell pepper dito sa ating bansa kasunod ng pagkatapos ng holiday season, dahilan naman ng pagsobra ng supply nito sa mga merkado. Dahil dito ay napipilitan ngayon ng mga apektadong magsasaka na ipamigay na lamang ang kanilang mga ani na bell pepper habang iba naman ay hinahayaan na lamang na mabulok ang mga ito. Samantala, kaugnay ito ay patuloy naman ang panawagan ngayon sa pamahalaan ng mga apektadong magsasaka na tulungan sila pahinggil nga sa muling pagbangon at pagbawi mula sa pagkalugi. Dapat namang mapanagot ang power generating company na hindi makakapagbigay ng sapat na tuloy-tuloy na supply ng kuryente na nagre-resulta sa pagkalugi ng ating ekonomiya. Yan naman ang binigyang diin ni Senator Sherwin Gatchalian kasunod ng isang power interruption doon sa subgrid ng Negros at Panay dahil naman sa biglaang pagbagsak ng Panay Energy Development Corporation, Unit 3. Noon po yung Enero 17. Nanawagan si Gatchalian sa Departamento ng Enerhiya at Energy Regulatory Commission na i-audit ang generation companies na patuloy na hindi nakakasunod doon sa Reliability Index at kung kailangan ay magpapataw ng parusa laban sa kanila. At ang generation companies na patuloy sa kabiguang maisakatuparan ang naipangakong supply ng kuryente ay dapat na managot at huwag
huwag nila sila na hayaang makalusot. Ipinaalala pa ng mambabatas na ang pagpapanagot doon sa generation companies dahil sa kabiguan na maipatupad ang kanilang mandato ay nakasaad yan sa Energy Regulatory Commission Resolution number 10 Series of 2022. Kung matatandaan, ng blackout na tumama sa Western Visayas sa loob ng ilang araw sa unang bahagi pa man din ng buwang ito. At unang bahagi din ng taon ay dahil sa unplanned outages ng naturang Unit 1 at 2, gayon din ang Concepcion Power Corporation Unit 1. Sa kaso ng malawakang brownout sa Western Visayas, sinasabing umabot na sa 5.7 billion pesos ang pagkaluging na itala ng lalawigan ng Iloilo at ng siyudad ng Iloilo. Sa dagdag pang mga pagbabalita, hindi paramdam ng ilang mamimili ang pagbagsak ng presyo ng sibuyas sa mga pampublikong merkado dito sa Metro Manila. Ayon sa ilang tindera, bagamat mas magaan nasa bulsa ang presyo ng sibuyas kung ikukumpara noong nakaraang taong 2023, mataas pa rin kung tutuusin ang presyo nito kung ititimbang raw sa dami ng supply. Kaugnay nito ang pansamantalang pinapahinto ng Department of Agriculture sa pagpasok ng imported na sibuyas sa bansa. At kaugnay nga niya mga kabombat consternation ay linsunod ito sa mungkahi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated. Dumagsa ang supply ng sibuyas dahil sa anihan noong Desyembre na nakalipas sa taon na sinabayan pa rin niya ng pagdating ng 100 tonelada ng imported na sibuyas dito sa ating bansa. Sa dagdag pa nating pagbabalita, matapos ang suspensyon ng importasyon ng sibuyas hanggang sa buwan ng Mayo, nirerekomenda naman ng grupo na magsasaka na dapat i-practice ng Department of Agriculture ang pagpapatupad ng moratorium sa pag-aangkat ng agricultural products kagaya ng imported chicken kapag sumasadsad pa ang farm gate price ng farm products. Ayon nga kay Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Executive Director Jason Kainglet, dapat ding magpatupad ng suspensyon sa pagpasok ng imported chicken dahil nakakaranas ang poultry raisers ng bagsak na farm gate price sa naturang produkto. Sad pa nito na noong nakalipas na linggo, inirekomenda nila ang moratorium sa importasyon ng produktong sibuyas dahil naman sa mababang farm gate price, kaya nagpasalamat sila sa maagap na aksyon ng Department of Agriculture sa kanilang naging rekomendasyon. Kaya umaasa ang grupo na mapapakinggan silang muli dahil mapipilitan umano ang poultry raisers na huwag nang ilabas sa merkado ang kanilang mga bentang manok dahil walang bumibili at mas malaki pa ang kanilang gagastusin para sa tracking kapag nanatili ang mga ito doon sa naturang presyuhan. Ang naging pahayag naman ni United Broilers Raisers Association o UBRA President Elias Jose Insyong na magpupulong daw ang board para naman talakayin ang mga panukala para sa moratorium sa mga inaangkat na manok para dito sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Kuha muna tayo ng mga update mula sa ating mga kasamahan dahil ang Department of Energy raw muling iginiit ng matatag at sapat ang supply ng kuryente sa Panay Island sa kabilayan ng babala ng National Grid Corporation of the Philippines sa posibleng power outage. Yan ang pag-uulat ni Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Marlene, muling siniguro nga ng Department of Energy sa publiko na nanatiling matatag at sapat ang supply ng kuryente sa Panay Island. Ginawa ng ahensya ang pahayag kasunod ng naging babala ng National Grid Corporation of the Philippines na posibleng magkaroon ng power outage dahil nga sa mga hindi pa nare-resolbang internal issues sa mga power plants supplying electricity sa nasabing lugar. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan ang naging advisory ng National Grid Corporation of the Philippines ay bilang precautionary measures lamang at hindi dapat ikaalarma ng publiko. Ayon kay Marasigan, sa ngayon ay stable pa rin ang kanilang grid system at sapat ang supply ng kuryente. Naniniwala rin ito na kailangang matiyak sa lahat ng oras na hindi magdudulot ng alarma sa publiko ang mga impormasyong inilalathala o ipinapalabas. Aniya, naway ituring ito ng nakararami bilang isang precautionary measures lamang. At yung planta rin po na yun ay naka-out at the time ng mga
mangyari yung January 2. So ngayon, para maiwasan po natin na magkaroon pa ng sitwasyon ng January 2, kung meron pang isa o dalawang planta na magkakaroon pa ng problema, saka po sila mag-i-issue nung talagang advisory na magkakaroon ng manual load dropping. Una rito ay sinabi nga ng National Grid Corporation of the Philippines na isa pang manual load dropping ang maaaring ipatupad kung sakaling magkaroon pa ng power tripping ang isa pang malaking planta sa Panay subgrid. Paliwanag pa ng naturang ahensya, ang kanilang isinagawang manual load dropping ay bilang pangalaga sa integridad ng kanilang mga transmission system. Samantala, siniguro naman ni Department of Energy Secretary Mario Marasigan na ang kasalukuyang pangangailangan ng kuryente sa Panay Island ay hindi na katulad noong Enero 2 ng kasalukuyang taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Samantala, inanunsyo ng pamunuan ng Bureau of Corrections na aabot sa 48 persons deprived of liberty o mga bilanggo mula sa New Bilibid Prison ang matagumpay na nailipat na sa Leyte Regional Prison nitong araw ng Linggo. Ito ang ginawang kumpirmasyon ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr. Ayon nga kay Katapang, ang patuloy na paglipat ng mga bilanggo mula sa New Bilibid Prison patungo sa iba pang operating prisons at penal farm sa labas ng Metro Manila ay bahagi ng kanilang pagsisikap na i-decongest ang New Bilibid Prison. Layunin din ng hakbang na ito na mapaghandaan ang pagsasara ng National Penitentiary sa 2028. Paliwanag ng opisyal, ang naturang paglilipat ng 48 mga persons deprived of liberty ay nagsimula noon pang Biyernes ng nakarang linggo at dumating ito sa bahagi ng Leyte, partikular dyan sa Leyte Regional Prison noong araw ng Sabado bandang hapon. Sinabi pa ni Katapang na 23 sa mga inilipat na bilanggo ay nagmula sa maximum security compound ng New Bilibid Prison, habang ang natitirang 25 ay mula naman sa medium security prison. Kung maalala mga kabombo, nauna nang sinabi ni Katapang na ang New Bilibid Prison ay gagawing government center kapag nailipat na ang lahat ng mga preso sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Makakatanggap naman ng 1,000 pesos na buwanang social pension mula sa Department of Social Welfare and Development ang mga may hirap na senior citizen simula yan sa buwan ng Pebrero ng taong kasalukuyan. Mga kabambat consternation, ito ay sa bisa ng naipasang batas na Republic Act No. 11916 noong Hulyo ng taong 2022 na naggagarantiya sa 100% pagtaas sa buwanang pensyon ng indigent senior citizens mula yan sa 500 pesos patungo sa 1,000 pesos para matulungan pa ang mga ito mula sa epekto ng matataas na inflation. Sa isang press statement, sinabi ni Assistant Secretary for Strategic Communication na si Romel Lopez na nakasama sa 2024 budget ng Department of Social Welfare and Development ang pondo para sa buwanang stipend ng indigent senior citizens. Ang naturang buwanang social pension ay binibigay po yan sa mga benepisyaryo kada 6 na buwan na may kabuuang halaga na 6,000 pesos kada payout para matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan at ibang mga medical needs ng mga indigent senior citizen. Sa klaus sa naturang programa, ang mga indigent senior citizen na mahina na, may karamdaman o kapansanan, gayon na rin po yung mga walang permanent source of income at walang natatanggap na regular na suporta mula sa kanilang mga pamilya o kamag-anak. May tuturing na kwalipikado ang mga senior citizen na walang natatanggap na pensyon mula sa Social Security System, Government Service Insurance System, Philippine Veterans Affairs Office, Armed Forces and Police Mutual Benefits Association Incorporated at gayon na rin po ang iba pang mga private insurance company. Sa datos naman ng naturang kagawaran, nasa kabuang 4,085,066 indigent senior citizens ang kabilang sa social pension program ngayong taong 2024. Sa dagdag pa natin mga balita, mga kabombo, sa oras na 21 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali,
Magbibigay ng legal assistance ang gobyerno ng Pilipinas. Yan ay para dun sa Pinay na naaresto sa Tokyo, Japan dahil sa umano'y pag-abandona sa bangkay ng mag-asawang Hapones. Ayon nga kay Department of Migrant Workers Officer in Charge, Undersecretary Hans Leo Kakdak, nakikipag-ugnayan ang kanilang tanggapan sa mga otoridad dun sa Japan para naman mabigyan ng legal na tulong ang ating kababayan na si Hazel Ann Bagisa Morales, 30 anyos na nagtatrabaho sa naturang bansa. Una nang napaulat na inaresto itong si Morales dahil sa umano'y pag-abandona niya sa mga labi ng mag-asawang sina Norihiro Takahashi, 55 anyos, at Kimi na may edad na 52. Natagpuan sa kanilang bahay ang mga ito sa Tokyo, Japan noong Martes at lumalabas na pinagsasaksak ang mga ito. Subalit itinanggi nga ni Morales ang naturang mga paratang laban sa kanya. Ayon pa sa ulat, kakilala umano ng mag-asawa itong si Morales. Sa ngayon ay tinitingnan ng mga investigador kung may hindi pagkakasundo itong si Morales at ang naturang mag-asawa, gayon din ang dahilan ng kanilang pagkasawi. Kung saan ay naniniwala ang mga investigador na may ibang tao na sangkot sa naturang insidente. Nangako rin ng Department of Migrant Workers na makikipag-ugnayan at magbibigay sila ng tulong para sa pamilya nitong si Morales. Samantala, nagpasalamat si Vice President at Education Secretary Sara Duterte kay Senator Amy Marcos sa hindi natitinag na suporte nito sa pamilya Duterte sa gitna po yan ng tensyon sa pagitan ng senadora at kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez. Sa isang statement, pinasalamatan din ng Vice Presidente si Senator Amy Marcos sa patuloy na pagsuporta nito sa mga Davaoenos at sa lungsod ng Davao. Ipinagmalaki din ng Vice President na mayroon silang isang salita para sa kapakanan ng bayan at prinsipyo lamang ang mayroon ang kanilang pamilya at wala ng iba. Una na nga inamin ni Senator Amy na may lamat sa pagitan nila ni House Speaker Martin Romualdez mula pa noong Oktubre na nakalipas na taon matapos sabihin ng senadora na pro-Duterte siya at siya nga po ay isinalba ang unity team. Ang hidwaan sa pagitan ni Senator Amy at House Speaker Romualdez ay kasunod ng pagkwestiyon ng mababang kapulungan sa Kongreso sa 2022 confidential funds ni Vice President Sara Duterte at kalaunan ay tinanggal sa panukalang alokasyon sa ilalim po yan ng 2024 national budget. Maalala din na tinawag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Kongreso na pinakabulok na institusyon at pinaratangan si House Speaker Romualdez na umunoy panunuhol sa mga mambabatas para sa kanyang bidding at sinabing nais umano ni Romualdez na tumakbo sa pagkapangulo sa darating na 2028 at isang diskarte umano ang pagtanggal sa vice-presidente sa pamamagitan niya ng pamumulitika sa naturang opisyal. Pa tayo ng mga karagdagang report matapos ang mga update dyan sa Kamara. Dako naman tayo doon sa panig ng Senado. Ito nga si Senator Amy Marcos ay aminado na nalilito na rin doon sa mga aksyon ng ilang kaalyado ng Marcos administration. Kung saan ay hindi na nagkakaroon ng pagkakatugma yung kanilang mga isinisikaw na nais mangyari at magkakaroon daw ng BBM loyalty rally sa darating ho na 28 ng Enero. Ano nga bang nakapaloob dyan? Alamin natin sa ulat ni Bombo J. Galvez. Aminado si Senadora Amy Marcos na litong-lito na siya sa mga aksyon ng ilang mga kalyado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan magkakasaumano ito ng BBM loyalty rally sa Enero 20. Batay sa impormasyon ni Senadora Marcos, ang nasabing rally ay bunsod ng destabilization plot umano sa administrasyong Marcos. Dangdang empleyado ng pamahalaan ang pinadadalo sa PBBM rally kapalit ng food at transportation allowance bukod pa sa bayad ang kanilang araw kahit na walang pasok. Maging ang senadora ay nakatanggap din ng imbitasyon sa rally na umihimok sa lahat ng empleyado ng gobyerno na makiisa upang ipakita ang buong suporta sa administrasyon. Anya, problema ang idinudulot nito dahil posibleng isipin ng marami na may banta ng destabilization sa administrasyon. Mamaya
ay tutungayan natin muli ang kabuuan ng mga impormasyon mula ho dyan sa panig ng Senado. Ngayong araw mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay balik na sa sesyon ang dalawang kapulungan ng Kongreso at inaasahan na matatalakay ang ilang mga mahigpit at mga importanteng panukalang batas, lalo na yung mga nabinbin sa mga nakalipas na panahon dahil nga sa kanilang bakasyon mula pa nung nakalipas na taong 2023. Inaasahan din mga kabombo, mga ka-Star Nation, na magkakaroon ng mga balangkas ng mga pagdinig sa mga susunod na araw para naman sa pagpapatuloy ng sesyon ng Kongreso. Sa mga karagdagan nating balita, Bombo Marlene. Isinusulong ng grupong binubuo ng mga taga-suporta ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang charter change sa pamamagitan niya ng Constitution Convention o CONCON bilang mas mainam na paraan. Ayon kay Attorney Orly de Guzman ng Partido Federal ng Maharlika, sang-ayon ang mga ito sa mahalaga ang pagbabago ng konstitusyon sa ngayon at ito anya ay sa pamamagitan ng Constitutional Convention kung saan ang mga delegasyon na itatalaga sa isang halalan na idarao sa parehong petsa para sa lokal at national election sa darating na taong 2025. Sinabi din ng grupo na nais nilang ganap na ma-overhaul ang konstitusyon taliwas sa isinusulong na pag-amyenda lamang sa economic provisions na umano'y magbe-benepisyo lamang raw sa mga politiko at mga negosyante. Nagpahayag din ng pagtutol ang grupo sa People's Initiative para yan sa charter change dahil kailangan umano ng bansa ng ganap na pagbabago ng konstitusyon. Ang Partido Federal ng Maharlika ay binubuo ng mga founder ng Partido Federal ng Pilipinas at Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee at mga kabombat ka-Star Nation, yan po ay pahinggil pa rin sa usapin ng charter change. Sa mga karagdagan naman nating balita, mahigit 14 na milyong piso raw ang produksyon ng agrikultura ang naitala ng pinsala sa ilang parte naman ng mga apektadong rehiyon dyan sa Mindanao. Kung nabanggit natin kanina ang Davao Region, ito naman ang Sacaraga Region. Ang mga lalawigan ng Agusan del Sur, Surigao del Sur at ang lubos na natamaan ng mapaminsalang panahon ng dulot ng shear line ay dumarami pa at lumalawak ang apektado. Ayon nga sa tala ng Department of Agriculture, aabot sa 1,154 hectares. Ito ho yung lawak ng taniman na hindi na makaka-recover. Kaya naman, umaaray na ang mga 600 magsasaka at mangingisda na apektado ng naturang masamang lagay ng panahon. Ang shear line mga kabombo sa nasabing lugar ay dulot ng nagsasalubong na mainit at malamig na hangin at nagdadala ng masamang lagay ng panahon. Mga pag-ulan ng tuloy-tuloy, kung minsan ay tumatagal ito ng mahigit isang buwan sa partikular na lugar dito sa ating bansa. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, target ngayon ng Department of Tourism na makakalikha ng mga programang aangkop sa mas malaking volume ng turista sa Palawan. Ito ay kasunod ng record ng turismo sa probinsya na kung saan nasa 1,527,159 tourist at mga dayuhan ang bumuhos doon noong nakaraang taong 2023 na halos 90% ang itinaas na tourist arrivals makaraan ang COVID-19 pandemic. Sa report ng Provincial Tourism Promotions and Development Office, nasa 873,592 Pinoy, OFW o Overseas Filipino Workers at nasa 653,567 mga foreign travelers naman ang bumisita sa ganda ng Palawan na kung saan umabot sa 1,527,000 at higit pa ang turista na bumibisita noong nakaraang taon kumpara po yan sa 814,621 visitors na naitala noong taong 2022. Pangunahing dinayo sa Palawan ay ang El Nido, Coron, San Vicente at dahil po yan sa kanilang Brooks Point. Pang-apat ang bayan ng Linapakan at Bunyi. Sinabi naman ni Maribel Bunyi, head ng Provincial Tourism Promotions
and Development Office na gumanda rin ang takbo ng kanilang ekonomiya na umabot pa sa 57.2 billion pesos noong taong 2023 habang nasa 30.5 billion pesos naman noong taong 2022. Ang United States, France, Germany at United Kingdom naman, gayon na rin po ang Spain ang kadalasang mga top 5 foreign markets na dumayo sa Palawan. Isa pa sa dinayo ng mga banyaga ay ang underground river sa Puerto Princesa nakabilang po yan sa 7 wonders of the world. Samantala, sa mga balita pa rin natin dito sa ating mga tinutugay-gayang usapin. Tiwala si Senator Lito Lapid sa pamumuno ni Senate President Juan Miguel Migsubiri upang talakayin ang pag-amyenda sa 1987 Constitution. Ang nga kay Lapid, handa ang Senado sa mga hamon sa pag-uusap naman hinggil sa pagbabago sa konstitusyon kung saan ang interes ng bayan ang kinakailangang pangunahing concern at batayan ng anumang magiging pasya ukol dito. Una pa, mga kabombo, iginigit na ng mambabatas ang pag-amyenda sa konstitusyon ay hindi isang simpleng bagay. Sa bawat hakbang anya ay tiyak na napakaraming tinig ang dapat na pakinggan, maraming bagay ang dapat na aralin. Anya, anumang inisyatibo at pag-ali sa tinig ng Senado ay nagbabaliwala ng tinig ng milyon-milyong Pilipinong naglagak ng kanilang pag-asa sa mga mambabatas upang maging tinig mula sa panig ng lehislatura at taliwas doon sa panukala na isahan na lamang ang gawing pagboto. Ibig sabihin maging bahagi lamang ang mga senador doon sa kabuuan bilang ng mga mambabatas kasama na ang nandun sa panig ng Kamara. Nakatakda namang pag-aralan ng Department of Health at i-update ang existing guidelines para sa stem cell treatment. Itong mga kabombat consternation ay kasunod ng pagkasawi ng isang 39 na taong gulang na ginang matapos sumailalim sa isang stem cell therapy. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, ilan sa posibleng pagbabago sa guidelines ay sa accreditation at licensing ng stem cell treatment facilities. Yan po ay dapat anyang masiguro ang accessibility ng stem cell treatment kaakibat ng pag-ibigay diin sa kahalagahan ng standards para sa seguridad ng mga kliyente ng stem cell clinic. Una rito sa ilalim ng guidelines ng Department of Health na inisyo noong taong 2013, ang human stem cell at cell-based o cellular therapies ay maaaring isagawa lamang sa health facilities na accredited raw ng ahensya. Sa kasalukuyan, tanging nasa 6 lamang na medical facilities ang accredited para magsagawa po ng stem cell therapies dito sa ating bansa. Sa mga dagdag pa nating pagbabalita, muling nagbabala ang isang grupo ng mga eksperto para sa publiko. Yan ang may kinalaman doon sa naglipana ng mga cosmetic products, mga toxic cosmetics kung tawagin o mga beauty products na mayroong mga nakalalasong kemikal. Ito ay matapos nga ang kanilang naging pag-iikot sa ilang bahagi ng Quezon City pa lamang at iba pang parte ng Metro Manila kung saan napag-alaman ng naturang grupo na may ilang mga tindahan ang nagbebenta ng cosmetic products na nagtataglay ng mercury na talagang masama para sa tao. Sa naturang paglilibot ng nasabing grupo ay bumili ito ng mga sample na kanilang nakitang mga produkto para isailalim sa screening kung saan ay napag-alaman na mataas ang konsentrasyon ng mercury doon sa mga nasuri na luna, yung cream. Gamit naman ang isang handheld Olympus Vanta M-Series X-ray fluorescent bulb at iba pang device para naman matukoy kung anong klaseng mga kemikal ang content ay kinakailangan naman ito na idaan sa malalimang pagsusuri. Ang naturang mga cosmetic products, mga kabombo, ay kinabibilangan ng mga imported skin whitening creams na dati nang ipinagbabawal sa naturang lungsod sa ilalim ng ordinansa. Ito yung City Ordinance number 2767. Sinabi ni
ni Eco Waste Coalition National Coordinator Aileen Lucero na batay sa kanilang nakalap na impormasyon at naging pag-iikot mga kabombo, nasa 10 tindahan dyan sa Quezon City ang nagbibenta ng naturang mercury-contaminated facial and underarm whitening cream na nagmula sa Pakistan at ang iba naman ay nanggaling sa Thailand. Dahil dito ay naghain na ngayon ng complaint ang Eco Waste Coalition sa tanggapan ni Office of Food and Drug Administration Director General Samuel Sakate ng complaint sa pamamagitan naman ng business permit and licensing dyan sa panig ng Departamento sa Quezon City Government para naman sa information at proper disposition ukol naman sa naturang hakbang. Sa dagdag pa nating balita, inamin ng Department of Environment and Natural Resources na may nalabag na mga probisyon sa saligang batas ang Memorandum of Agreement ng Department of Environment and Natural Resources sa Blue Star Construction and Development Corporation ng Masungi Geo-Reserve. Partikular na ang pinasok ng Memorandum of Understanding o Memorandum of Agreement noong 2017 ni yumaong Department of Environment Secretary Gina Lopez sa Blue Star. Sa naturang kasunduan kasi mga kabombo, sinisi kung bakit nabawasan ng kalahati ang dagat remontado ancestral domain. Ayon kay Environment Legal Affairs Service Director Norlito Eneran, ay gumawa na rin sila ng rekomendasyon kay Environment Secretary Antonia Yulo Loizaga para naman sa pagkansela ng naturang kasunduan. Sinabi pa ni Eneran na ang 2017 agreement ay hindi garantiya na mapoprotektahan ang kalikasan at ang katutubong lugar. Iginit naman ni Enrico Bertudes, pinuno ng kaksaan ni Dumaguet di Antipolo, na kung mayroon na tunay na nagmamalasakit dito sa watershed area dyan sa Upper Marikina River at yan ay protected landscape, ay sila yun na mga katutubo at hindi ang construction companies na siyang nagsasagawa ng kanilang aktibidad. Una na dyan mga kabombo ay inihayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na labag nga sa konstitusyon ang naturang kontrata ng ahensya at yung panig ng Masungi. At magugunita na una nang ibinunyag ng mga katutubong dumagat remontado na 408 hektarya kada taon ang nababawas sa naturang watershed area dahil naman sa illegal na pagputol ng mga punong kahoy at pagtatayo ng residential subdivisions at commercial establishments sa nasabing bahagi ng kanilang lugar. Samantala, tiniyak naman ng Metropolitan Water Works and Sewerage System sa mga lokal na pamahalaan na hindi magkakaroon ng kakapusan sa supply ng tubig ngayong panahon ng tag-init. Ginawa nito ang pahayag kasabay ng mga ginagawa nilang paghahanda sa posibilidad na maging apekto ng nakaambang El Nino phenomenon dito sa ating bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Metropolitan Water Works and Sewerage System Management Department Manager na si Patrick Dizon na inatasan anya ng kanilang ahensya na magpatupad ng mga kinakailangang mitigation measures noong pang nakaraang taon. Ayon pa kay Dizon, nagdagdag din sila ng 2 metro na magbibigay ng extra buffer room sa mga reservoir. Aniya, sa parang ito ay matitiyak na magiging sapat ang magiging supply ng tubig sa panahon ng tag-araw at tag-init. Ayon pa kay Dizon, ang karagdagang 2 metro ay magbibigay din ng dagdag na buffer room sa reservoir at matitiyak din ito ang sapat na supply ng tubig sa panahon nga po ng El Nino phenomenon dito sa ating bansa. Sa ngayon, pinapayagan ng mga water concessionaires sa magsagawa ng mga emergency leak repairs kahit hindi makakuha ng iba't ibang permit mula sa mga local government units. Ito ay batay pa rin sa inilabas na Department of the Interior Local Government Memorandum noong taong 2023. At dagdag pa ng naturang opisyal, inatasan din sila ng kagawaran at ang mga local government units na hikayatin ang kanilang mga nasakupan na magtipid ng tubig sa panahon ng tag-init. Sa dagdag pa nating pagbabalita,
Batas na sa lungsod ng Maynila ang pagkakaloob ng otomatiko na abuloy doon sa mga taga Maynila na nabawian ng buhay o pumanaw. Ayon nga kay Manila Mayor Hani Lacuna Pangan na lagdaan na ang City Ordinance number 9019 na maglalaan ng nasa 3,000 piso kada pamilya na may kaanak na papanaw at yan ay laan para sa funeral assistance para naman sa kanilang mga rehistradong residente lamang. Nabatid na iniakda ito ni District 6 Councilor Salvador Philip Lacuna dahil naman sa mga natatanggap nilang request o paghingi ng tulong para sa pagpapalibing ng kanilang mga residente dyan sa lungsod ng Maynila dahil sa iba't ibang rason. Kamakailan lamang ay labas na ang naturang impormasyon at sinasabi na ito ay isa sa publiko rin sa pamamagitan ng pagpapalathala at yan ay sa loob ng 15 araw bago naman maipatupad. Ang iba pang hakbang hinggil dito ay may kinalaman doon sa mga concern lalo na kung isang minor de edad ang pumanaw ay kinakailangan na residente ng lungsod ng Maynila ang kanyang mga magulang upang mapagkalooban ng karampatang tulong at maiproseso ito. Inatasan naman ang Liga ng mga Barangay, partikular na ang mga nakatalaga sa pamamagitan ng Manila Barangay Bureau para may prosesong nararapat na tulong mula doon sa panig ng mga nanghihingi ng ayuda na mga may kamag-anak na pumanaw dyan pa rin sa naturang syudad. Bombo Sports News. Tayo ng mga update naman mga kabombo, may nagpapatuloy na sporting events dyan sa bahagi po ng Dipolog City. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Dipolog. Tuloy-tuloy na masasaksihan ang pasiklaban ng galing sa larangan ng sports na mga atleta mula sa higit 30 universidad sa Pilipinas sa nagpapatuloy pa rin na Philippine University Games 2024 na opisyal ngang nagsimula nitong araw ng Sabado sa Dipolog City. Unang nga rito, nabatid na mayroong 8 laro ang nakahanay para sa ika-25 anibersaryo ng Uni Games ngayong taon. Ito ang badminton, basketball, futsal, table tennis, taekwondo, volleyball at beach volleyball na libreng mapapanood ng mga mahilig sa sports sa ilang mga napiling venue dito sa syudad para sa elimination round habang 20 pesos lamang ang ticket para sa piling laro sa semifinals. Mayroon ring nakalang 4 na makinimisyong bus na libreng masasakyan ng mga nais manood sa mga laro sa mga napiling venue. Inamin naman ng presidente ng University Games na si Coach Roger Banzuela na limitado lamang ang maglalaro ngayong taon dahil 95% sa mga kalahok na atleta ay mga first-timers sa Uni Games. Very limited pa ang events. Kasi 95% of the participants this year are first-timers sa Uni Games. Kasi yung 2019 graduate na yon. After 5 years, graduate na. So karamihan first year, second year. Kaugnay nito, siniguro naman ni Dipolog City Mayor Darrell Dixter Uy na nakahanda ang syudad sa larangan ng seguridad kasabay ng pagdagsa ng maraming bisitang gustong sumaksi sa National College Sports Competition na ito. So sa security, always naman ang Dipolog, we ensure, no? We make sure na secure tayo lagi. So nag-additional tayo ng mga police, no? Sa army, saka sa ibang mga uniform personnel. So there's nothing to worry. Always. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Star FM Dipolog, Star DJ Ethan Gray para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. This is Mayor Jerry Treñas of Iloilo City inviting everyone to come and enjoy one of the most celebrated festivals in our country, the Dinagyang Festival from January 12 to 28, 2024. It is the time of the year again that we celebrate our faith, culture, and heritage. The time to showcase our talent, creativity, and ingenuity. Together, let us showcase to the world why our hearts beat like the drum beats in Iloilo City. Halabira! Viva Señor Santo Niño! Samantala mga kabombo,
Dako tayo dyan sa Central Visayas, yung Cebu City Sinulog Festival sa darating na 2025. Sa South Road Properties pa rin daw gaganapin. Kahit maraming mga nananawagan na ibalik doon sa Cebu City Sports Center. Alamin natin ang kabuang ulat ng Bombo Radio Cebu. Sa Cebu South Road Properties o SRP pa rin gaganapin ang Sinulog Festival sa darating na 2025. It must be in SRP. Ito ang sinabi ni Cebu City Mayor Michael Rama sa panayam kahapon matapos ang Grand Parade sa Sinulog 2024. Para kay Rama, ang SRP ay nananatiling pinakamagandang lugar para sa taunang pagdiriwang. Ito ay sa kabila ng pagrereklamo ng ilang mga manonood sa mainit na panahon at kawalan ng inuming tubig, pati na rin ang mga comfort rooms sa mga rota ng Sinulog. Gayon pa man, sinabi ni Rama na ang Sinulog ay isang walking activity. Iginiit din ito na may mga ilang tent na nakalagay sa kahabaan ng rota ng parada para masilungan at malaki ang posibilidad na hindi ito nakita ng mga manunood na nagrereklamo. Ayon sa alkalde, base sa kanyang assessment, masaya ang Sinulog ngayong taon at ikinagulat niya na walang mga tao na naaresto dahil sa paglabag ng liquor ban. Dagdag pa rito, hindi pa niya nakakausap ang lahat ng working committee para sa kanilang assessment at para matukoy kung paano nila mapapabuti ang taunang festival. Your language, your dialect, one by one. But in the interest of time, of course, the Vice Mayor have done but may not be complete. But don't worry, the MC, whoever will be, Benz and Jojo, Senbet, please take the cue from the Mayor. Those we have missed, please acknowledge them. This is the culmination. This is Sinulog sa Sugbo, Philippines 2024. Si Cebu City Mayor Michael Rama. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cheremay Balinget para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ang tourist arrival sa lungsod ng Baguio bumaba raw ng humigit kumulang 30% dahil yan sa gastroenteritis outbreak. Ang hotel naman at mga accommodation establishments unti-unti na bumabangon kasabay ng papalapit na Panagbenga Festival. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Baguio. Bumaba ang tourist arrival sa lungsod ng Baguio nitong mga nakaraang araw matapos may deklara ang gastroenteritis sa outbreak. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña, humigit kumulang 30% ang binaba ng tourist arrival. Ito ay base na rin sa datos ng mga rehistradong hotel accommodation establishment sa lungsod na naapektuhan. Gayunpaman, sinabi ni de la Peña na nakakabawi naman ang mga ito dahil unti-unting dumadami ang umaakyat na turista kasabay ng papalapit na pagsalubong sa Panagbenga Festival. Talagang apektado sa ating negosyo dito sa City of Baguio is yung mga registered, yung mga hotels. Nalugi ng gusto yung ating restaurants, yung industries natin. Pero punong-puno pa rin ang transient houses natin. People would like really to experience this cold weather in the City of Baguio. But we are back now. We're going back to normalization. Ipinaliwanag naman ng nasabing opisyal na ang pagdeklara ng lokal na gobyerno ng gastroenteritis outbreak sa lungsod noong nakaraang linggo ay magandang hakbang dahil nabigyan ng kalaman ang mga residente at turista na siyang naging daan upang maiwasan ang pagtaas ng kaso ng nasabing sakit. Matatandaan na nito lamang 18 ng Enero ay inanunsyo ni Mayor Benjamin Magalong na nagtapos na ang outbreak ng gastroenteritis sa lungsod dahil sa pagbaba ng kaso. Samantala, inaasahang maglalabas ang lokal na gobyerno ng listahan ng mga legal at rehistrado na water distributor sa lungsod para masiguro na ligtas at malinis ang kinukonsumo na tubig ng mga residente. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Doon naman sa General Santos City, ang City Director ay pinag-utos na palawakin at palakasin ang kanilang intelligence monitoring dyan sa Jensan, kasunod nga ng na-recover na 2 labi doon sa may sanitary landfill. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Jensan. Mas pinaigting pa ng kapulisan dito sa lungsod ang pagkalap na ebidensya sa responsable at motibo sa pagbabaril patay sa 2 lalaking salvage victims umano na itinapon malapit sa sanitary landfill sa barangay Sinawal dito sa lungsod. Ayon kay City PNP Director Colonel Nicomedes Olivar ng Macar Police Station, base sa isinagawang background check, kinilala ang mga biktima na sina Almisal Abisani, 21 anyos mula sa Purok Mudya, Barangay Labangal at Wahab Kasim, na residente ng Purok Pandian, Barangay Labangal dito sa lungsod. Ayon sa pulisya, posibleng ginawa ang krimen sa loob ng sasakyan dahil sa mga basag ng salamin na na-recover sa lugar na pinangyarihan. Nakikipag-ugnayan na rin ang pulisya sa pamilya ng mga biktima para sa karagdagang investigasyon. Batay dito, ipinag-utos ng opisyal sa lahat ng unit ng PNP sa lungsod na palawakin at palakasin pa ang intelligence monitoring sa lungsod para sa kaayusan at kapayapaan. Ay nakita yung 2 katao na parang victim of salvage victim o kaya sa ating Gobon Parlas tinapon. Mayroong mga gunshot wounds, may mga empty shells na recovered yung ating SOCO, ating PNP Crime Laboratory. Tapos ito na nga, yung mga tracing evidence nakadergo doon dahil nagkakandak naman sila ng sinubda crime operation doon sa pangyayari. Yan ang ulat mula rito sa impilan ng Bombo Radio Jensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi de Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga dagdag nating balita, itong grupong Sinag, mga kabombo, inaasahan na may babalik daw ang dating presyo ng sibuyas sa ating bansa sa susunod na linggo. Alamin natin ang iba pang monitoring ng naturang grupo para sa mga agricultural products. May pagbabalita ang Bombo Radio Vegan. Inaasahan ng Samahang Industriya ng Agrikultura na babalik sa dati ang presyo ng sibuyas sa bansa sa susunod na linggo. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Chairman Rosendo So, sa loob ng 2 linggo ay aasahan nila na babalik na sa normal ang presyo ng sibuyas, ngunit hindi anya problema sa kanila kung tataas ang farm gate price sa 25 to 35 pesos kada kilo. Konti pa lamang aniya ang mga apektadong magsasaka dahil iilan pa lamang ang mga nag-ani ng puting sibuyas at aasahan naman aniya ang anihan hanggang sa katapusan ng Pebrero. Dagdag ni So na maaari nang dalhin sa mga cold storage ang mga sibuyas na makakatulong umano upang hindi benta ng mga magsasaka sa mas murang presyo. Hindi pa naman ganong kadami apektado na farmers. Ang ani pa lang kasi natin ngayon ng puti, mga 5% lang ng total. I-harvest natin between January to end of February ng puting sibuyas. Yung immediate action niya, medyo maganda yun para at least yung mga ibang sibuyas pwede nang ipasok sa cold storage. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Sayrilan Gabriel para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang Pakistan at Iran nagkasundo na patitibayin pa ang kooperasyon para maiwasan ang gyera. Yan ang pag-uulat ng Star FM Bacolod. Nagkasundo ang Pakistan at Iran na magkaroon ng closer cooperation sa security issues ng dalawang magkalapit na lugar na nagpalitan ng missile strike sa kanilang mga teritoryo. Nagkausap si Foreign Minister Jalil Abbas Jilani sa kanyang Iranian counterpart na si Hussein Amir Abdullayan at nagpahayag na willing ang Pakistan na makipag-cooperate at makipag-usap upang maresolba ang mga issue lalo na sa teritoryo. Ang conflict ay nagsimula dahil sa pagsasagawa ng precision military strike sa terrorist hideout sa Sistan, Balochistan Province. Sa Iran ay kinamatay ng 9 na katao na tugon sa pagpalipad din ng Iranian missile at drone attack ng Martes na tumatarget naman sa dalawang base ng Sunni Balok militant group Jaish al-Adal sa Balochistan Province sa Pakistan. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Rose Ann Rojo, overseas Filipino worker sa Pakistan, na natakot sila na magkaroon ng mga atake ng nakaraang mga araw. Hindi mo na what happening to the world, what happening to this country. Actually, Pakistan is a very, very peaceful
and a very friendly country to live. Wala akong nakakasagupang bastos, wala kang may makakitang tao na nagwawala sa kanto, wala kang nakikitang mga ganito na nag-aaway. Actually, they are very, very friendly, especially to the foreign national. Dagdag pa ng dalawang Ministry of Foreign Affairs na walang patutunguhan kapag magpapatuloy ang tensyon sa dalawang bansa kung saan naniniwala ang mga ito na ang mga terorista lang ang makikinabang. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang mga balita mula sa ibayong dagat ng buong Amerika, nakakaranas ngayon ng sobrang lamig ng panahon na ikinasuwi po ng 70 katao dahil yan sa winter season o winter storm. Yan po ang pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Sobrang lamig ngayon sa buong Amerika. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Rufino Pinoy Ligarda Gonzales, ang Bombo International News Correspondent sa Estados Unidos, umabot sa 140 hanggang 160 kilometers kada oras ang lakas ng hangin. Isinilarawan niya ito na below freezing point at kapag sinabing 1 degree centigrade ay mas malamig pa sa freezer sa refrigerator. Hindi aniya biro ang winter storm na ito dahil umabot sa 160 kilometers kada oras ang lakas ng hangin na nagresulta ng pagkasawi ng nasa 70 katao. Sa ngayon, tinatayang nasa 104 bahay ang wala pa ring kuryente kaya wala silang heater. Kabilang sa mga nasawi ay mula sa Tennessee at sa Oregon kung saan ay nananatiling mga nasa ilalim pa rin ng state of emergency dahil sa ice storms. Samantala, inaasahan bang tatagal ang nagyayelong kondisyon hanggang sa kalagitnaan ng linggong ito. Saan ang hangin niya nakaabot ng, sabi natin, mga 140 kilometers per hour. Abot pa nga na 160 kilometers per hour itong hangin ito. Bagyo talaga ito. Ang kanyang habi, ang wind chill. Pag sinabi mo na below freezing point or 1 degree centigrade, no, mas malamig pa yan kaysa sa refrigerator. Lagyan mo ng tao dito ng hangin na malamig, minsan maging negative 20 degrees Fahrenheit yan. Malamig yan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo mag-Orasyo Impirata, ay inaanyayahan pa rin natin ang ating mga taga-subaybay, lalo na doon sa mga Cebuano speaking sa parte ng Mindanao, mapapakinggan at mapapanood ninyo sa pamamagitan ng ating mga Facebook Live ang mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Nariyan ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Habang doon naman sa mga Ilonggo speaking o kaya Hiligaynon speaking ay available naman at mapapakinggan, mapapanood po ninyo sa pamamagitan ng Facebook Live ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at Star Nation, narito pong Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri karon sa pagpangalagad sa Bombo na isuudto sa Gyapon. Kaupunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Nagapugok na karon ang dalagan sang trapiko sa palibot sang syudad sang Iloilo ini Bangudman sa pag-install sang mga judging areas or mga stage sa judging areas, sa judging area number 2, 3 and 4 sa mga kabombo naton sa liwat kung may man lang sang labing importante nga mga transaksyon diri sa palibot sang syudad sa palibot sang syudad o sa may downtown area particularmente ipaiway lang anay ang pagpadulong diri para nga hindi na kita makakontribuer pa sa pagpugok sang dalagan sang trapiko. And speaking sang dinagyang, pila na lang, 22 kita sumong, 23, 24, 25, 26, 27, 28, isa na lang kasimana! Dinagyang Festival 2024 na. Kumusta ihan ang monitoring sang Philippine Army? May kantanan karon niya sa mga ginabuko, abi, no? Kung may aragin man nga hindi maayo sang pila ka mga grupo dire nga makabig naton ti kangay nga buluaton sa mga terorista. Check naton si Bombo Gladwin Gustilo sa sining monitor sang security threat sang Philippine Army may kantanan or kadungan sa Dinagyang Festival 2024. Bombo Gladwin sa report na please come in. Bombo, champ na wala sang may na monitor nga terror plan so kon security threat ang 3rd Infantry Division sang Philippine Army kasunod sang pila ka mga ginapaabot nga dalaguan nga festivals trino sa Panay Island ti kasubang na diri ang Dinagyang festival ti sunod diri kay Lieutenant Colonel JJ Javines ang spokesperson sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army iya balaging payag Bombo champ bisan wala sang may nabaton nga information angot sa anuman nga sang security threat ti gikan sa mga terorista bala Bombo champ wala sa gyapon nagakapante ang tropa sa gobyerno ti dugang pasang natungdan kasunod sang kaso sa pagpamumbaman sa Marawi City ginaistriktuhan gid ang sang Philippine Army ang ila monitoring sa mga lugar sa Panay kay may mga coordination man sa mga police stations agud mapasiguro ang safety sang tanan ti amo nagid Bombo champ ilabi na gid nagahilapit na ang highlight sang Dinagyang Festival ti ginapayag sini nagahinaan na ang nasambit nga grupo kung sa din hindi man ini military capable nga magapatigayon man sang tactical offensive ti samtang wala ginadula bala Bombo champ sang Philippine Army nga pwede sigyapon nga mag-atake ang mga rebelde nga grupo ti gindugang diri ni Javines nga nagapadayon pa ang mandato kag direktiba man sa katapo nga hindi pagutatan ang pagkandak man sa mga military operations ti gipayag diri ni Javines nga hindi pagatagan song oportunidad nga maka-reorganize kag makaplano nga makakandak bala sang tactical offensive ang rebelde nga grupo Bombo champ ti wala sa may na monitor no as of press time ang Philippine Army nga may nagapamahog sa mga rebelde diri no sa syudad sang Iloilo ti dugang pa niya may ginapangdaan na nilang posibleng matabo ti ang Philippine Army kagang Police Regional Office 6 nagapanaog naman sang order sa pagmonitor sa mga borders sa palabuton nga Dinagyang Festival tinaybaluan bala Bombo champ nga gindeklaran man no na ang syudad sang Iloilo nga insurgency free ini matapos ginaprobohan man sang joint meeting sang Joint Peace Security Coordination Center kag City Peace and Order Council ang resolusyon nga nagadeklara sa syudad sang Iloilo nga insurgency free tinasambit nga meeting ti presenta diri no
ang ginakabugusan man sa Philippine Army kagang lakip na diri ang Iloilo City Police Office kaga Philippine Coast Guard at diri no taging present nila kay Mayor Jerry Treñas ang mga rason sa pagduso sa pagdeclare man sang syudad sang Iloilo nga insurgency free. Ti diri no wala na sang na-record no ang nasambit nga talatapan sa mga NPA initiated violent incident ti wala man sang may na monitor nga non-violent urban activities kag wala naman bumochamp sang existing CPP-NPA formation no humalin sang tuig 2018. So diri no sa pagdeklara nga syudad sang insurgency free man tinagapati diri ang Philippine Army nga hindi na kinanglanon ang signal shutdown sa pag-alabuton man no sang dinagyang festival diri sa syudad sang Iloilo. Yari bala pa matian naton ang pahayag ni Lieutenant Colonel JJ Javines, ang spokesperson sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army sa atong interview. As of now, wala kita may nadaton nga significant information as regard to terror plans or movements and suspicious individuals or groups, no? Or sa CPD man nga part. Sa subong, wala kita may nabaton nga mo sina. But then, ang aton tropa naka-deploy na dira sa Iloilo, no? We are not complacent, no? And we are also heightening no, yung ating intelligence gathering para ma-prevent kag ma-disrupt naton kung mayarain man mga amo na mga terror plan. So pila sir ang augmentation or pila naman sir ang iga deploy no sang Philippine Army diri sa aktibidad nga dako sir nga events ni sir? Ang na-deploy dira sang uniformed personnel no halin sa 61st IB sa mga major thoroughfares lang no yung entrance ka exit outer layer lang ang ilang na deploy to conduct checkpoints na mga more or less 30. But damo kita na deploy dila nga mga covert no mga intelligence personnel naton no, doing surveillance no, dila sulod naka-plain civilian lang naka-plain clothes lang sila. But also we have yung ating QRF dito sa naka-position sa brigade no may ara nila dito no standby nga mga K9 asset ang ating EOD team ara naman no and of course ang aton nga are more assets ready to be deployed naman. So ano sir ang syudad sang Iloilo sir makabig ba nga insurgency free sir? Na-declare na ang syudad sang Iloilo as insurgency free last year pa. So kung ano sir sa inyo nga bahin sir ang ini bala nga signal jamming sir pabor bala ka mo sir or hindi ano ang inyo sir nga perspective sa amo ni sir? Ang signal jamming it would it works both ways man no kita hindi man kita makapanawag pero kagapit sa communication sila hindi man no but then ang ano with that is yung ating mga businesses no mabudlayan man so really no it really depends no sa perspective so yung sa jamming both ways naman kasi yun no ang epekto kung sila hindi nila magamit, kita hindi makita makagamit. No? But on the economic side, no, tatapo man ang impact niya no, sa economic activity ng mga tao nila. Of course, yung daily balaman natin ng mga tao sa buong nag-rely nag-gid heavily no, sa communication for using cellphone. So ang signal shutdown, sir, do you think kilanglanon ini sa palabuton nga din nagyang festival, sir? Depende, no? Assess naman yan ng ating mga security forces. No? Kung may rin man threat na yung ating bakit natin na may mabatan kita information, kung ma-assess natin na you would be using no, the communication pag-tele cellphone as trigger device para sa kanila mga terror plans. No? It could be. Pwede naman yun. That will be assist partner security forces and that will form part ng recommendation no sa security para ma-heighten lalo ang security sa pag-iwat natin sa dinagyan. But then it's up really to decide no kung batulan niya o hindi recommendation ng security.
Ato na batian sa mga kabombo nato na bumachamp si Lieutenant Colonel JJ Javines, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Diri bumachamp ang patigayon no sang checkpoint ang Philippine Army kaupod ng ibang mga law enforcement agencies sa mga strategic areas pala diri sa syudad sang Iloilo agud mabantayan gid ang or bumachamp ti kung may mga security threat or may dala sa mga armas pala bumachamp ti amo man nati magpatuman sila sang hugot nga checkpoint no sa pila ka mga borders diri sa Western Visayas bumachamp. All right. Ini si Bombo Gladgosilo para sa number 1 and most trusted radio network ng country ng Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Gladwin Gostilo. So, insakto ang pahayag sa Philippine Army nga ang syudad sa Iloilo is insurgency free. Kagaway man sila nga may mga na-monitor sini nga mga movement. May kantanan sa mga plano abing nga mga atrocities or whatsoever dira nga ginabuko sang terorista sini iyang grupo. Sa punto naman kung kinahanglan gid man bala nga magpatigayon kita sang signal jamming suno sa Philippine Army nagadepende sa sitwasyon. Baka hambal kita guro nga dapat magpatigayon gid kita sang signal jamming kung may ara sang threat ugaling kay waay, no? So kung hindi man lang kinahanglanon kag kung waay man lang sang threat nga abi mapatigayon kita sang signal shutdown. No? Ang magani sa Philippine Army sinyati madamo sa mga kabumbo naton ang nagasalig sa ila sining livelihood through sa ila sining internet connection, sa ila sini iyang mga cellphone ginagamit nila as livelihood kag sa ila sining mga business. So dako ang impact kung magpatigayon kita sang signal shutdown sa aton sini mga kulturan, no? Last time to may chit-chat kami nga duwa ni Attorney Deyotan kag siguro sa mga masunod naton nga pagpangalagad himulsuan naton kay si Attorney Tan nagtambong sa ginpatigayon sini nga public hearing mo, no? With regard sa due process nga ginatawag sang sanggunian panglungsod sa pagpatuman or sa pag-decide sa sining ginahinyo sang Police Regional Office 6 nga nagakadapat kita nga magpatuman sang signal shutdown sa aton sining mga kabombo from the Philippine Army, no? From their end, why sila sang may na monitor, but sa gihapon sa aton sinimatag palamati sa mga border, no, going to the city of Iloilo, magpatigayon sila sang padayon nga intelligence gathering and at the same time checkpoints, no? Just to make sure gaway sa may makalusot nga kung sino man dira nga halin abi sa iban sini nga lugar or halin sa mga kabanwahanan, aluyag iya nga magpatigayon sa kung ano man nga hindi maayo diri sa syudad sa Iloilo, while yara kita iya sa pagsaulog naton sa Dinagyang Festival, halin pa lang dito hindi na makalusot, no? So nagpasalig man ang Philippine Army nga ini sila in terms of maintaining peace and order, no? Mag-contributor sila pinaagi sa pagpatigayon sa mga checkpoints. 13 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Sa kaangot nga balita, dinagyang kita sa gihapon, damo nagapamangkot mo halin kagapon, no? But hambali mayon Jerry Treñas gani nga may klase kita ya subong adlaw. Sa nugin man bala i-suspend ang klase yaw? As per information sa PIT 76, no? Afternoon, counter-check tani. Afternoon, kay dira na namang umpisa ang panirado sa mga mayor nga dala nun, isirado gidiya, no? Kag pagkatapos ang dinagyang festival, of which dinagyang festival Sunday, January 28, pagka 29, tigindektarar man ini ni Mayor nga isuspend ang mga klase para nga makapahuay-huay ang aton siniiya nga mga participants, no, sa dinagyang festival 2024. Pero may harap pagid, no, may harap pagid. Detention or mobile detention ipahamtang man iniiya ginatigana for safekeeping kag sa iban dira ngati imbes kun ta niya magpangalipay magkinasadya
in honor of Santo Niño, lain niyang nagadalagan sa ila sining nga paminsaron, bangod man siguro sa kung ano man nga impluensya dira. It's either influenced by alcoholic drink or beverages, or kung ano pag nila sarang nga maka-impluensya sa ila para iya nga magpanggamo sila instead sa pagsaulog, malinong, matawhay kag masinadyahon ginidagyang Festival 2024. I-check bala naton ang follow-up report kaupod naman iya sa kay Bombo Angel Tan direktamente karon sa bahin sang Iloilo City Hall. Now, kag sa mga nagapamangkot sa aton sini nga mga kabumboti, nagutok naman sa mong mumutsa mga mayor nga dalanon, di ba? Si kung pwede ba nga i-suspend nanay ang klase? Pero tiyang alkalde naton miyara sang panindugan diriya nga pizza 26 kag 29 lamang ang iya sini nga ideklarar as or isuspend ang klase. Check ta bala sa mga balita nga natipon kaupod sa kay Bombo Angel Tan direktamente sa Iloilo City Hall. Jel, sa report, tablis gamin. Bombo Cham nakatala na magpahamtang sang 3 ka mobile detention sa bahin sang Iloilo City. Kadungan man ini siya sa may preparasyon sang dinagyang 2024. Ini ang mapatigayon o kung ipatigayon sa buligman sa Bureau of Jail Management and Penology. Sa interview diri sang Bombo Radio, Kimir Jerry Trenyas, iyaging pahayag Bombo Cham, nga isa sa mga rason sini nga ti hindi gusto sang alkalde nga may matabo nga kinagamo sa syudad sang Iloilo, just like abi sa area o kung nakapistahan nga wala niya ginpangalanan, pero ti Bombo Cham sa mga videos nga nakita naton, amo to siya ang Sami Ati-Atihan Festival bala Bombo Cham nga ti dog rambol gid ato siya. Suno Kimir Jerry Trenyas nga ang pananglitan abing matabo gid man nga nagsululubra sa 3 ka mga mobile detention ang ukon mga ginpang detain diri, ang iban sa ila ibutang kag ipadala anay sa iCare. Ang patag diri sang alkalde subong nakaadlaw nakatala na ini siya nga makigsapol man sa kapulisan agud istoryahan ang peace and order diri sa may syudad sang Iloilo, kag ti if ever gid man Bombo Cham nga kinahanglanon gid magadugang sang mga personnel halin man sa Philippine Army pero ti sa bahin sang kapulisan naka-ready na ini sila sa mga kabombo naton, kag ti sa gihapon ang stand didto ni Mayor Jerry Trenyas Bombo Cham, no to signal jamming. Kag ang isa pa gid diri kag konsiderar man sang alkalde kag ti do batunon man niya ang pagpagwa sang executive order nga ti naga-discourage, which is ti amo nang inline man sa iya kapulisan, pag-discourage sa pagdala, paggamit sang backpack pasulod diri sa area sang city proper nga ti do ginabomot siya mo rikisa gid ina sang mga kapulisan. Kag isa pa gid bomot siyam ka ginote sang alkalde nga pagpauntat sang sound system once abi magtapos na ang program. Kag ang sa bahay naman iya sa mga klase, ang ginapatunan pa diri subong ni Mayor Jerry Trenyas ang pagpa-cancel man abi sang klase sa Friday sang hapon, kay ti ang event diri is fluvial parade nga daan Bombo Cham kag illumination pagkagabi. Pero ti wala pa sang final diri nga ang alkalde if Friday sang hapon i-suspend ini siya, pero do dako gining posibilidad at the same time sa Monday Bombo Cham ginapatun-an pa para nga ti do kumbaga hambal sang alkalde pahuway man sa bahin sabi sang mga naghikotar para sa dinagyang 2024. Pamatian tabala ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Trenyas sa aton may interview. Meet ko karon kay Colonel Coronica. So many things that we have to talk about. Primarily ang peace and order. Tapos ang ginapangayo sang PNP nga shutdown sang signal, no? We'll see what we can do. I'll meet with him together with the mga retired PNP naton nga officers. And then we'll see kung ano aton nga obrahon in lieu of the signal
ano tawag nila, shutdown. Kay ti tamo gid galikramo. Kung dugangan ta personnel dira sa grandstand, sa palibot sa grandstand, then we will have to do that. Ang aton kapulisan ready naman. Hindi kita mabutang sa container vans like last time. No? But what we will have are mobile facilities sa ang BGMP. Ang in-promise nila 3 kabilog. Ang inausar na nila magdulong pre-sub lang. 3 kabilog na. And kung magsobra, ipadalata dayon sa facilities naton sa iCare, no? Dito sa Suok, kag diri sa Kalumpang. Ano ang gina-expecta? Friday may fluvial na ta sa hapon, no? That's why i-call off tagid ang classes para sa Friday afternoon. Ina-check ko pa kung ano ang mga activities sa agasang Friday para makapreparar na kita. And then, ang Monday para kapahuay tanan, ginatanaw ta. No? We will let you know as soon as possible. Parang kabalo ka mo. Ang isang ginahulat man sa tanan, ang pagsadsad sa Calirial kay mabalik naman ina. Namatamat na kita gali sang street signs samot kung nakitaan nyo na diri lang anay sa Calirial. But this will go on, no? Hasta sa bilugid nga syudad. Kay kinanlan gid ay mga ngalan ang mga kalyeta para mas mapus sa mga bag-o na nagakaladto di. And while there's, I think, another letter of appeal that was sent to the City Council, the City Council will have to go over that and see, but insofar as I'm concerned, fine na. That's why ma-meet ko sa kay Colonel Coronica, kay among others, istoryana mo kung ano Brown naman. I'm open to that. Parang safe lang, no? Parehas man sang daw ginubratangin pantayan natin sa ports. Mamit ko kay ti kung ano pang aton dapat ubrahon, no? Kung kulang pang pulis, mga tawa reinforcement sa army, no? Parang safe gidya ang aton. I do not want what I have seen in social media nga daw may mga tapungulay, may rumble sa iban nga mga festivals, no? Hindi ko na pagambal kundiin. We want that to be avoided because among gani nagakadto di ang mga iban nga mga bisita because para sila safe gid ang ato niya dinagyang. Kag aside nga safe, masanag na ya kung kita kung gabi. Ang backpack na brown ta na, ang mobile jails together with BGMP Usaronta, and then ang pagpatay sa mga sound system after certain time. Though last time, oras to gani? Last 11, last 10. No? Para nga hindi na Batsyam na batian sa mga kabombo naton diri ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Alright, so si Mayorya mismo Jel, willing siya nga maghatag sang kaygayunan sa nasiling na ganin naton para nga makapreparar ang tanan, makapauli isang timplano, hindi na maipit pa iya sa pagpugaw sa dalagan sa trapiko. By 26 ang afternoon, may posibilidad gati i-cancel or i-suspend ang klase, same as with sa mga ginahingyo
nga pagka Monday, pizza 29, i-suspend ba ng klase but ginapalantaw pa ni karon sang alkalde kung pwede bala ini, no? Ang mga sahi isang kayganan. And di ini plastar na hingadlan na ni Mayor ang mga lugar kung sa dinining mobile detention nga iplastar sang BJMP. Actually, Bombotsyam, wala pa man gid nakahatag sang specific areas kung diin ini ipahamta nga biang mobile detention sa BGMP, pero possibly isa ina sa mga kwan gid dulap tain na siya sa May City proper, Bombotsyam, kay dira gid na ang kwan mo, dira gid na ang center pilang taon naton sa bahin sang BJMP, kung BJMP kung miara sila specific areas o kung tingob gid lamang sila bala, Bombotsyam, pero for sure miara gid na sa may Iloilo Freedom Grandstand, Bombotsyam. Aha, all right. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Hindi na magamit sang container van si Mayor Jerry Treñas. Kiti kalawag ba kung container van amakon mo sa mga nagliligad sini iya nga mga dinagyang festival, ang mga unruly, ang mga hindi na makontrol kag nagawaras ginapang lupot lang to sang kapulisan sa sulod sang container van, but sa mga nagliligad man sila or previous years sa pag saulog naton sa dinagyang festival, so far do ay paman sa may gingulo to sa may container van. Subong ko no para nga do hindi maging tama sini ka pinot ang sitwasyon sa mga detention or mobile detention lang sang Bureau of Jail Management and Penology, no, hingyoon sa alkalde, mahulam siya 3 bilog kag iplastar ini sa mga strategic areas, no? Sa pagkaintindi ko ambot kung subong gina-implementar pa sa aton sining kapulisan, upod man sa iban sining mga law enforcement units naton dire sa bahin sa syudad sa Iloilo, ining sector bla or pag-sectorize nila sa mga area nga kung sa diin si Sector 1 upod sila sang particular iyang police station o kamo in charge sa amo sini nga nasakupan Sector 2, Sector 3, no? Sa aton sini karon iyang mga taga palamati. Ever since do epektibo man ang security plan sa aton sini mga kapulisan, no? Tagsa sini kamay mga dalagko nga mga aktibidades diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, particularmente during dinagyang festival. So far sa mga madumduman naton before sang pandemic and sang chimpong nagatahaw-tahaw na ang pandemya, way makita sang nakasalapo sang mga nagpakitang gilas kag mga nagtinunto pangayaw man o kung tumandok sang Iloilo, no, nga pinadayaw o kung ubra sang katuntuhan during sa amo sini naton iya nga selebrasyon kag kabay pa nga mapadayon naton ini tubtob sa pizza 27 kag 28 kag sa mga masunod pagid sini iya nga mga selebrasyon kag aktibidades diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Ang importante man lang sinadiri ang ang prevention bala sa posibleng matabo o kag nakasalalay man kung Tagalog pabla sa security plan, security preparations sa aton sinima law enforcement agencies, no? Hilabi na ang Philippine National Police, particularmente ang Iloilo City Police Office sa bahin karon iya sa syudad sa Iloilo. 29 minutos na kaligad sa taknang alauna. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon diri sa Bombohanay Saudo. Mga reklamo sa sining nag-apply for consolidation pero wala sila mag-consolidate. Tapos gini kay nagapinatudlanay na nagguluwa ng mga kahinablusan ni Angkol Poncio Pilato. Nagpinatudluan kag pinanghugas sa sila sang kamot. Nga katungdanan ni sang amone, katungdanan ni sang amo santo. Way na sa may maako karon. Lakip na sina diri mga kasimanwa anong payag diri sang presidente sang Association of Taxi Operators. Now, may kantanan sa sining taxi driver nga nakuhaan sang armas, nakuhaan pa sang illegal nga druga.
Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ini si Mayor Jerry P. Treñas ang syudad sang Iloilo. Nagaagda sa inyo nga magsaksi sa Madinuagon nga Dinagyang Festival, January 12 to 28, 2024. Magbisita sa syudad sang Iloilo. Magsinadya sa Dinagyang. Kagululupod kita kay celebrar ang aton pagtuo, kultura, kag tradisyon. Halabira, viva, Senyor Santo Niño. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone
emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 milyon ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kung wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna. Sininga launa, balik diri karon sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa Udo. Sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hoover, malawig-lawig ng gindangatan sa Public Utility Vehicle Modernization Program. No? Daw halos tanan man iya nga kontrobersiya ginpangatubang sinikag sa gyapon daw
So ay lang tadlong lang yung gyapon ang lakat nila. No? Ilabi pa sa mga tawo or sa mga opisyal sa nga gobyerno nga mas makapulos sini. No? Pananglitan iyang maubos na ang tanan sini nga mga unconsolidated kag traditional jeepney. No? Sa tunga sang dalan kag mga hari na ang the so-called modernized jeepney pero mga minibus gali. May problema pata sa karona nga dapat siniatagan man sa nagakigo nga igtulupangod. At tong reklamo last time sang isa iya ka kooperatiba nga as early as 2020 nakabayad na sila sang tanan nga mga fees for consolidation. Dumduman nyo to ang LTFRB together with the technical working group sang Iloilo City. Nagdesisyon nga mahimo sila sang sticker agod nga patapikan sa kung ano ang nagakorespond siniya nga ruta sang isa ka consolidated nga salakyan or shall I say traditional jeepney pero nakapa-consolidate na siya pero wala pa iya makaabot ang additional nga mga units sang minibus. So for the meantime, kabigon siya nga pwede pa makabiyahe sa aton sini nga mga mayor nga dalanon. Nakibuto yang pila iya ka mga operator. Siya 2020 palang kabayad na kami sa tanan nga balayran. Tapos sumungway pa kami gali ma-consolidate. Inano sistema ni man. Pero nasabat na ina. Last time, hambal ni Leo Di Lara, siya raan na nato yung LTFRB, gibayad na nato namon tanan. Now karon. Matiyantang sabat sa LTFRB, may kono plastada si ni Manwa. I-check ta si Bombo Lindsay Bade. Bombo Lindsay, report please, come in. Ginathag Bombocham sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga hindi simple ang consolidation process. Ini kasunod sa mga reklamo sa mga drivers kag operators nga nag-apply for consolidation apang ti wala iya ma-consolidate. Sunod diri kay Attorney Salvador Jun Altura, ang spokesperson sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6. Posible nga ti wala na qualify ang ining mga drivers o kun operators nga makapa-consolidate bangod madamo sa amendments sa rules ng consolidation. Kay sadto, dapat minimum of 15 ka mga drivers o kung operators ang makapa-consolidate sa kada ruta. So kung may ruta nga less than 15 sila na nag-apply for consolidation, automatic na disqualified sila. Apang ang ina nga requirement, Bombocham, gindula na naiya before nagtakop ang December 31, 2023 nga deadline sang application for consolidation. Apang sa sitwasyon dariya sang Iloilo City, ang consolidation process ang naapektuhan sa local public transport route plan. Inabangod sang na-implementar ang local public transport route plan kag na-award ang ruta sa nagkalain-lain nga kooperatiba, wala na yasang rason nga mag-consolidate sang dugang nga mga units bangod wala na sang entry points. Wala man diri gani ginadinay ni Attorney Altura Bombocham nga madamo gid man sila sang reklamo nga nabaton sa ilang nga opisina nga tinag-apply sa consolidation, nagbayad sang consolidation fees apang wala gali na consolidate apang ti hindi man makahulag ang local or ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board tuhoy sa saninga issue bangod intra-co-op dispute na ini suno kay Attorney Altura. Ang jurisdiction diri pahayag pa niya ang yara mismo ya sa Office of the Transport Cooperative kag sa Cooperative Development Authority. Yari wala aton pamatian ang pahayag ni Attorney Salvador Jun Altura. The consolidation process was not a simple process. It had to undergo several procedures. So may ara nga wala sila na-consolidate probably because at that time they were not qualified to be consolidated. Kaya ang ning rules sa consolidation may gin-amend there are a lot of amendments that happened. Sang una, from the inception of the mandatory consolidation, ginahambal gid nga minimum of 15 per route ang dapat ma-consolidate. So there were routes nga less than 15 sila. So na-disqualify sila to consolidate.
So later on ginreduce gindula nga requirement and in anticipation of the December 31, 2023 nga deadline. So supposedly allowed na sila. Galing in the case of Iloilo City, that consolidation process was adversely affected by the implementation of the LPTRP. So when the LPTRP was implemented and the routes were already awarded to the various co-ops, there was no more reason to consolidate additional units. Kaya wala na sila sing entry point. Kaya na-award na. It's okay for routes outside Iloilo City like the province of Iloilo. So we allowed consolidation until the end of this year. So may ara to nga mga ruta nga bag-o nga ulihin na sila nag-intra, lima lang sila, gin-allow sila na consolidate. No, kay why na tong minimum nga 15. But for those nga di sa Iloilo City nga at that time matuod na nga there are a lot of complaints reaching our office nga apparently nag-file sila, nag-coordinate sila sa ila mother co-ops for consolidation. They will assess the fees, consolidation fees, only to realize later nga wala gali sila na consolidate kag na-implement ng LPTRP. So insofar as LTFRB is concerned, our hands are tied. No? So that to our mind, to our understanding of things, that ripens into an intra-cooperative dispute. No, of course, kung wala ka na consolidate, unless na you also resign as member of the co-op, you remain to be a member of the co-op. Only that ang imo unit hindi consolidated, so hindi na siya kabiyahe. Pero kung ara ka pa sa co-op and you are still a member, then you can raise a question of intra-cooperative dispute, no? And that jurisdiction falls within the authority of the Office of Transport Cooperative and probably the Cooperative Development Authority. So once magkadto sa office, we endeavor to mediate kung pwede pa lang man, although lang na kami hasta mediation lang kaya we cannot enforcement sa among resolution na kaya wala kami jurisdiction. And after all our efforts to mediate fail, we endorse this to either OTC or CDA. So Nabatian, Bombo Cham, si Attorney Salvador Altura, ang spokesperson sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6. Grabing revelations sa Bombolins, no? Hindi naman mabasol si Attorney John Altura kaya he's just doing his job pero grabe gidya kung pinsaron mo grabe nga kasakit, grabe nga pagtunto, pagpalapaw sa pila ka mga operators kag drivers. Could you imagine sang natapos ang LTPRP, why nagali iya sang spot for consolidation? And yet, sige panawagan nila nga kung gusto nyo pa makabiyahe, pa-consolidate ka mo, so on and so forth. Lantawa man bala, grabe na niya nga pag kung sa ano pa nag-volt in, no? Ang tanan sini nga mga ahensya sang gobyerno, particularly ang DOTR, kahimbon sini nila ang mga puppets, no? When I say puppets, ang mga chairman sang mga kooperatiba diray, so on and so forth, kung sino pagidira nga amo ni papatihon yung tao, papatihon yung amo niyo, pero humana ya gali iya Bombolins. Chimpo na lang ning ginahulat sini nila, Iniro 31 na lang ning ginahulat sini nila, no? Kag when the time comes, tiyan mo na blamamba nila nga na-fulfill na nila iya, no? By hook or by crook, ang ila sini iya nga plano. Ilang tawa bala? Kapinot pinsaron? Kung sano pa bala ti do kasubong nagsagod ikaw sang manok, Bombolins? No? Sagod ikaw manok?
halin sang piso, bubudan mo, bagaan mo vitamins, pakaon mo, hasta nga magdako siya. Why gali ka balutong manok, no? When the time comes, ihawon mo man lang kag litsonon. Tiya mo nang gwa sa mga operator kag iban sini nga mga driver subong. Insakto gid Bombot Cham kay galing kay ang ila magariya nga gina actually why man gani ni guro kabalong iban nga mga drivers kaga operators naton nga ti dapat gali before payasang effectivity sang local public transport route plan nakapa-consolidate na sila kay ang consolidation process gali nakaapekto sa implementasyon sang local public transport route plan. Maayo lang niya sa bahin sang probinsya sang Iloilo kay ti wala payasang way pa yung implementasyon sang ilang LPTRP rason nga ti ang iba niya nakahingagaw consolidate before sang December 31, 2023 Bombot Cham nga deadline for consolidation. So ang iba niya nakasulod pa, nakapa-consolidate pa, pero ti diri sa aton sa Iloilo City wala na gina nag-apply ang ining pagsulod nila kay ti amo to gani isang na-award na yaang ruta sa nagkalain-lain ng mga cooperatives pag-implement ng LPTRP. So, there's no reason na mag-consolidate sila sa dugang units kahit wala na sang entry points, Bombot Cham. Pero may isapin ko ginapaligban, how come na gina-encourage po nila nga magpa-consolidate? Kulang pang ila sining show money para nga marilisan sang panibag-o nga unit? Nga natapos na gani ning LPTRP, the moment nga napasar ang LTPRP, amo na to ang pagsirado man sang ganhaan nga pwede ka pa makapakonsolidate mo. Pero tinga sige gyapon ang encouragement kag panawagan nga magpa-consolidate. Kulang pa siya money nila mo bulinse? Amo gani Bombot Cham. Actually, mahalin man mismo kay Attorney Altura nagsalina nga ti ang ining mga drivers and operators nga ti nagkadto abi sa ilang office, nag-complaint man Bombot Cham nga ti nakabayad na, naka-process na sang ilang mga consolidation fees. Ugaling amo lang na timingan kag tinaptan sang LPTRP implementation kundi wala na. Bombot Cham, wala na sila nakapa-consolidate. Ang mga nakabayad tuya sang 20, 30, 40 mil? Ano matabo sa kwarta nila to? Intra-co-op dispute ang jurisdiction ara sa kooperatiba, sa Office of Transport Cooperative, kag sa Cooperative Development Authority. I-raise na kuno nilang question, Bombot Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Tindo medyo mapropinot ni karon para sa iban sini nga mga operator kag sa mga driver nga luyag kung tani manging kabahin sang kooperatiba. Ugaling kay ti sadto payagali, no? Sadto payagali. Why na kamuya sa tsansa subong? Sus Maria kagusip po. Grabe, sobra pa sa mapya, sobra pa sa anuman nga sa isang sindikato ang sa likod sa Public Utility Vehicle Modernization Program kung lang taon naton. Ginpapati nila nga pwede ka pa makahingagaw for consolidation. Ginahatagan ka pa sa gobyerno nga makapakonsolidate. Igo mura hindi na pwede makapakonsolidate kay the moment nga mapasar ang local public transport route plan sa isa ka local government unit, dira mana kag nagakautod ang kay gayunan nga makapakonsolidate ka pa sa anuman nga kooperatiba. Tapos hambal ni Attorney John Altura, gindula na ng requirement nga dapat sa consolidation at least makakuha ikaw sa 15 routes. Tinabatian ta sang nagdigad tong reklamo. Hindi naman, lain naman ang ginapakumply sa mga kooperatiba, dapat 15 kamo kabilog kuno para iya nga may minimum number nga pa makapakonsolidate. Do, tanan na lang balaya nga mga whereas sa aton sini mga kabumbo ginahimo. Pero sa aton sini nga mga kasimanwa, ang athag diri iya is Enero 31 na lang ang ginahulat. Enero 31 ang ginahulat kay man nga kutob sang mga traditional jeepney nga wala makonsolidate,
wala na kamo iya sang kinamatarong, hinublasan na kamo sang kinamatarong ninyo nga magbiyahe pa. Apisar kung tani nagpaninguha man kamo, luyag nyo man magpa-consolidate, luyag nyo padayunon ninyo sini nga palangabuyan, pinatay ina, no? Sang taga Department of Transportation, kagang ila siniiya nga mga tawo-tawo sa duldol, diri sa mga kooperatiba nga naga-eksister sa aton. 55 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Hingagawon ko lang balita ni Bombosol Binyas. No? Ang isa ka taxi driver nabungguan niyang nagaparking sini nga salakyan. Sang tinawgan sang pulis, nagwaras pa ini. Pagwaras siya, nakuhaan siya sang pusil, nakuhaan pagin sang ginapatihan, illegal nga droga, balor 2,000 ka pesos. Anong sistema sinadiri? Sa aton sinima ka Bombo? Sa follow-up report, Bombosol, please go ahead. Ginpasigurado Bombocham sang Association of Taxi Operators in Panay ukon atop sa mga customers sini. Nahilway sila sa anuman nga posible insidente. Maikaangtanan iya sa nadakpan nga si Michael Angke, isa ka taxi driver kag operator nga tinakuhaan gani isang illegal nga droga kag pusil sa iya taxi matapos nakabunggo ini sa isa ka auto bala nga nakapark sa may Zone 8 Poblasyon Tigbawan kag subong nagapangatubang sang sampaw-sampaw nga kaso. Sa interview sang Bombo Radio kay Perfecto Yap, ang presidente sang Association of Taxi Operators in Panay, ginklaro sini nga hindi katapo sang Asosasyon or Association of Taxi Operators in Panay ang Tintin and Melvin nga taxi unit nga ginamanihar ka gina-operate ni Michael Angki. Ginpaatag man sini nga sa natuhoy nga offense nga nakometer ni Angki ang personal na iya nga problema kag wala na ini sila sang kontrol, ilabi na sa natabo bangod isa ini ka private operator. Suno pa kayap sa iya pagkabalo nga may mga previous record sa police station ang natuhoy diri nga mga unit kag ti napaidalom kuno sa monitoring sang kapulisan. Dugang pa niya nga ang Tintin nga unit ang duwa pa lang katuig nga naga-operate sang pag-renew ang umpisa sang nag-renew ini sila sang prangkisa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board pero madugay na ini nga naga-exister ang ilang mga unit nga ginabiyahe. Suno pa kayap nga do problematic gid iya ang pagpadalagan sang amo nga mga unit bangod lain-lain ang tag-iya sini Bombocham kag ti wala man bala sing may naga-manage sini sang maayo rason nga ti dumadamo sang complaint na hanungod iya sa ila diri nga ginapang biyahe kag umalin gani diri sa 15 units nga may ara sila subong yara na lang sa mga 9 to 10 units ang numero sang taxi nga may ara sini sila sa pihak sang natabo diri Bombocham. Ginapasigurado ni Perfecto Yap nga wala sang dapat ikabalaka ang mga pasahero sang ila asosasyon. Sige-sige bangod sige-sige ang ila diri maintenance sang driver, sang mga driver bala sang ila mga taxi kag kada bulan ga sinapol ini sila kag maid-id nga gina-practice kag gina-explain diri ang insakto iya nga kortesiya para hindi mahiguan ang ilang asosasyon. Dugang pa niya nga bisan hindi gani katapos ang ila diri asosasyon mayara ini sila sang communication mo kag open gani nga magbulig sa ilang mga pamangkot o kun kinahanglan. Dugang pa ni Yap dire nga pahanumdum or ginapanumdum niya no sa mga taxi dire driver nga dapat itrato sang nagakabagay kag insakto ang mga pasahero nahanungod man iya sa kortesiya nga dapat nila i-treat sa mga customer nila. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Perfecto Yap. No, ang Tintin is not a member and quite a long time gid nga may mga monitoring ang ginahimo sila. Bali may background ikaw sir, may idea ikaw in regard sa Melvin and Tintin sir ni nga operator sir. Well, ang siyang Melvin Tintin daw isa ang wala man sing Melvin na subong operator ganti. Ang Tintin niya isa sa mga bagola na siya. Nag-operate liwat but they used to be an operator sa Tintin taxi sa old no nagbulos-bulos sina ang kwan ang management pagkadto sa PIA pagkadto sa Inablos pagkadto sa TIO daw pa na sa pakaisagli no damo nang medyo somehow problematic siguro na set up nila kaya wala sing control. I understand hindi magani individual per se no in other words isa la kabilog o duha kabilog
pagkaintindi ko sila, daw 15 na kabilog ang revive nila ang unit. Okay, oo. Kag sa nabat... Well, they are reminded, no, to extend proper courtesy sa aton nga mga pasahero, ay isa ka isa ka butang nga gina-emphasize naman sa ila nga importante gid ang aton nga pagtagkortesiya sa aton mga pasahero. So whether we like it or not, sila man gyapon ang aton nga mga market, no, wala na sing iba market naton very specific manog sa kung nang iya nga ginimo is somehow daw kapag na to personal again na mo ng problema, no, kung individual operator sa ite sinabi makontrol sa iya kundi ko galingon niya man lang. Kami as association, we normally have the proper reminder sa mga amon mga drivers every now and then. Naga-meet naman kami daw halos kada bulan-bulan gidya or even sa subong plantada. I'm sure na may mga operators na nga rigid gid ang pag-remind, no, ite more so sa miyembro sa association. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayag ni Perfecto Yap kag subong yara na ini si Angki sa may Tigbawan Municipal Police Station kag nagapangatubang sang apatanan ka kaso kag hindi magnubo sa 500,000 nga posible penalidad sini. Anong background ni Michael Angki nga ni Sol? Bali isa gid ni siya ka Bombo Cham, a driver, taxi operator, kag at the same time isa man ka negosyante, pero ang negosyo sini bali Bombo Cham may ara ini siya nga bulkitan kag gabaligya bala ka mga motorcycle parts dira man sa Banwa sang Tigbawan apang nagsarado na ini sa mga nagliligad nga mga tinuig diri Bombo Cham. All right. Sige, thank you so much. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Marisol Binyas sa imo sining follow-up report. Antes kita magtakop confirmation lang, nagikan niya sa kay Bombo Lindsay Badi ang pagtaliwan sang isa iya ka opisyal sa probinsya sang Iloilo, anay Vice Governor, anay board member sang segundo distrito, segundo kung tercer. I-confirm ta na kay Bombo Lindsay Badi. Bombo Lin, sa report, please come in. Nagbubo Bombo Cham ang kasubo sa mga kakilala kag himata sang aton mga anay Vice Governor sang probinsya sang Iloilo kag anay sa District Board Member Demi Sonza matapos ini siya nga nagtaliwan sa edad nga 89 anyos. Actually Bombo Cham ng birthday sa March 3 magasaulog this coming March 3 Bombo Cham, 90 years old na ini siya kuntani kag ti subong bag-o lang gid naging kumpirmado sa aton na siya na ang nagtaliwan. Wala man gin wala naging detalye pa kung ano ang rason sa kamatayon sa aton nga anay Vice Governor kag kilalaman ni si anay Vice Governor Demi Sonza sa iyaman nga passion for history kag kilalaman ini siya sa iyaman nga mga contributions diri sa aton sa maya probinsya sang Iloilo, Bombo Cham. So aton man nga hulat-hulaton ang ang statement sang iyang pamilya as to the details man no sa sining kamatayon sa aton nga anay Vice Governor sang province of Iloilo, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Lin sa imo sining confirmation. Diri sa Bombo Radio nagapalabot kita sang condolences sa pamilya ni former Vice Governor, former 2nd District Board Member Demi Sonza. Standby na sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ini si Mayor Jerry P. Treñas sang syudad sang Iloilo. Nagaagda sa inyo nga magsaksi sa madinuagon nga Dinagyang Festival January 12 to 28, 2024. Magbisita sa syudad sang Iloilo. Magsinadya sa Dinagyang. Kagululupod kita kay celebrar ang aton pagtuo, kultura kag tradisyon. Halabira, viva, Senyor Santo Niño. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Dinagyang. Ara na kita, no? So Dinagyang week, of course, highlights would be this weekend. So heads up lang da, ha? Sa mga friends natin dira nga may mga plano nga maglagaw-lagaw or may mga concerns diri sa may mga business nga pati gayunon. Siguro may mga i-meet. Well, heads up lang. Be informed nga may mga roads nga pang close na, kaya nag-start na ang pag-construct sa mga stages para sa Dinagyang, sa kasagdahan kag sa Dinagyang. So, please know, ha? And please be very aware. Kaya daw kinahanglan tagid nga mag-walk, kag i-avoid lang ang mga areas nga close para nga hindi ka mo mabudlayan. Anyway, happy Monday, everyone. Good afternoon, good sa inyo. And this is Tita Regine. So happy to be back here. Welcome sa kahapon lamang program. It's already the 22nd of January, 2024. Hello dira sa aton nga mga regulars. Kumusta na ang life? Kag kumusta naman sa aton dira nga mga would-be letter senders also diri sa kahapon lamang program. Kung may gamay pa ka mga magpanghawid, basi may 1% pa.
imo na 100% nga sure na gid nga magsulat man ka mo, mag-share man diri sa kahapon lamang program and find out how fun it is and how fulfilling nga makashare ka man sa imong istorya, mabatian mo ina, hindi lang ikaw kundi mga friends mo man, and who knows may mga ma-pick up gid nga mga motivations, encouragement sa imong story aside from the inspirations kani sa mga friends nato dira nga may mga beautiful stories pero do medyo nahuya pa, nag-alang-alang pa nga mag-share. Come on, decide na and share your stories. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and ipadala lang dayon. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine. Welcome sa Monday edition ng kahapon lamang program. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Dahilan man lang ang title sa akong song nga iga-share sa inyo para sa sininga hapon from Earl Lorraine Quilarto. Ikaw, anong dahilan mo? Dahilan para sa inyo. Good afternoon and welcome sa KLP. Tapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na, wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Dahilan, Earl Quilarto. Earl Lorraine Quilarto. Para sa inyo, mga kabombo, again, welcome. Diri sa KLP. Kaupo ninyo, of course, si Tita Regine.
First story natin is from Happy Ma'am. Ma'am as in Madam. Domishura. Si Ma'am. Okay. Happy Ma'am sang Kubay Haro. Dearest in the Regine. Mayong hapon lang sa inyo tanan dira sa Bombo Radyo, kasi tanan nga nagpamati sa kahanginan, kay sa tanan nga KLP lovers. Sang last September 26, 2023. Ginbasa mo akong sulat bahin sang akon apo nga 3 ka tuig nga tama katirik-tirikan kag ang lola nga atribida. Karon ang akon igasaysay. Bahin naman sa akon bata nga nagabusong sang iya panganay nga bata. Hindi, Reg, isa pa lang kabulan kag tunga ang bata sa sulod sang iya taguangkan. Nagsugod na siya sa pagpa-prenatal. Natukiban sang doktor nga diabetic siya. Para maproteksyonan ang bata, gin-insulin siya 3 times a day, tubtub magbata. Nagabot na ang natalana nga tion sa iya nga pagbata. Gindala namon siya sa hospital. Unang hospital, wala kami mabaton, kay wala sa bakante. May waiting nga 5 ka pasyente. Kung mahulat kami, ika-6 pa. Sa bagay, wala pa man nagasakit ang iya nga tiyan, pero gusto ko lang masiguro, kay hindi ako gusto nga mabutang sa trabisiya ang kabuhi sa akon bata kag apo. Hindi, Reg. Nagkadto kami sa isa ka hospital, kag salamat sa Dios kay may bakante dito. Kag ginadmit siya. Sa sulod sa labor room, may isa ka babae nga naga-labor sang 3 na kuno kaadlaw. Samtang nga ako nga bata, wala nagasakit ang nga tiyan. Ginpa-admit lang namon, kay daw may kinalain ang iya nga pagbusong. 2 na kaadlaw ang nagligad, wala man gihapon. Amuyag do nga ginhatagan siya sang bulong para magsakit ang iya nga tiyan. Samtang ang isa ka babae, natawgon ta lang kay Nene, todo na ang iya pasakit. Pagpasakit, bali ika-4 na kaadlaw. Sang ika-5 na kaadlaw, nakita ko si Neni, nga daw wala nagahulag. Gintawag ko siya, wala nagasabat. Ginhikap ko siya. Abaw, ginabahulay siya sang mayami nga balhas. Bangod sa madamo nga dugo nga nagagwa sa iya lawas, nga nagalapos sa iya kama, diretso sa salog. Talipong si Neni. Kabalo ka hindi, Reg. Nagwa pa ang nanay ni Neni. Kag iya lang anay ginbilin si Neni sa akon. Gilayon, naggadto ako sa nurse's station. Kag ginsugid ang kahimtangan ni Neni. Madasig sila nga nagresponde. Samtang nga ginatabangan nila si Neni. Ara ako sa ila tupad nga nagabayaw sang akon 2 ka kamot. Kag nagapangamuyo sa Ginoo nga luwason niya si Neni kag ang bata. Kag salamat sa Diyos, kay nagbalik na sa normal ang hitsura ni Neni. Gipangita ko ang nanay ni Neni. Didto ko siya nakita sa chapel, nagakamang-kamang sang pangamuyo. Ginpaypay ko siya, kag ginsugiran sang kahimtangan ni Neni. Hambal ko sa iya, ano abi, kung ipasisarya na lang ninyo si Neni, kay 5 na kaadlaw ang iya nga pag-antos. Ang iya sabat, gusto niya man tani, galing kay wala kwarta. Iya na lang gintugyan sa Diyos ang tanan. Bilang isa ka legionarya o konsoldado ni Maria, gintipon ko ang tanan nga bantay sa labor room. Naguyatay kami sang kamot, nagpangamuyo sa Diyos, kag sa aton mahal nga iloy, nga buligan ang mag-iloy, kag luwason sa katalagman. Nagligad ang 10 ka minutos, si Neni, nagbata na, sang isa ka bata nga lalaki. Nalipay gid ang mga nurses kag doktors, kay nakatibawa si Neni, kay nagpasalamat sa Diyos, amo man kami. Hindi, Reg, ibalik ko sa akong bata. 3 na kaadlaw, wala gid nagasakit ng iyetyan. Bisan pa nga ginhatagan na siya sang bulong para pang sakit. Gipamangkot ko ang doktor kung ano ang maayo, kay nabalaka na gid ako. Ang sabat sang doktor, hasta sa hapon, kung hindi gid magsakit, madesisyon siya nga abrihan ang tiyan sang bata ko.
ang sabat ko. Tunamo inang maayo, himo adok. Gilayon ginsuguran ang operasyon kag isa ka babayi ang akon apo. Siya ang naghatag sang kalipay sa amon panimalay. Salamat sa Diyos kay paagi sa pagpangamuyo naluwas ang akon mag-iloy. Subong man si Neni. Inderej, pasensya hilang ako kay do kalawi gid sang akon sulat. Kay salamat gid sang imo pagbasa. Ang matinahuron, Happy Ma'am sang Kubay Haro, Iloilo City. So it was an answered prayer para kay Neni kag sa iya nga bata. And I'm sure you're so very happy, no? Nga nakabulig ikaw through the prayers ng imong ginhimo. Plus, yun pang tipon mo pa ang mga tao dito sa sulod, ang mga bantay, lain gid man, no? Kon madamo ang mga nagapangamuyo para sa isa ka tawo kag ginapamatian sa aton nga Ginoo ang pangamuyo. It's for the good ni Neni kag sa iya nga bata kag salamat no nga sa himpit ninyo nga pagpangamuyo kag of course sa grasya man sa aton nga Ginoo nakabata nga matawhay ining si Neni kag luwas sila sa iya nga anak kanami gid kung collective prayer. Wow, very powerful. Happy Ma'am, I'm so happy for you also. May apo ka naman and siling mo amugid ang nagahatag duag kagalipay sa inyo nga panimalay. So enjoy ang imo nga apo. Enjoy ang imo nga life. Happy New Year man sa imo. Salamat gid for sharing again. Sulat-sulat lang pag may time. Oras natin na rin na 25 minutes after 2 o'clock. Up next is the story of Aris 8. Sa pagpanabalik sang KLP with Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang... Sa aton nga next story, follow-up story ni Aris 8. Dear Tita Regine. Tita, maayong hapon sa imo, kag sa imo nga matag palamati, isang kahapon lamang program. Tita Regine, part 4 ko na ini nga kasaysayan nga ginpadala sa imo. Tita, sa mabatian ko, ang imo nga advice, dito ko na-realize kung nga ang amusad to si mama kung mag-treat ka na kon. Tungod, sakto ina ang ginsiling mo. Nga gaugtas si mama sa mga utod ko. Tungod, husto lang sanda maglagaw. Kagkatamad suguon sa sulod balay. Kalakip na dira ang pagsabat kay ilang nga modules, tita. Tita, si mama kag ako, sadto, close gid katama. Kag siling ka mga kabarangay namon, daw mag-utod lang kami nga duha, kay pareho lang kami kataas. Tita, na-try ko na nga isugid kay mama ang mga problems ko. Pero, wala pa gani ako katapos kasugid, gapangakig na dayon. Tita, sa pandemic, na-try ko man nga ihambal sa iya.
Kaya hindi ko gid masarangan nga sabtan ang mga modules ka mga utod ko. Kaya hindi na gid ako kasarang nga maansiran ang akon nga mga modules. Pero tita, nangakig lang. Kag permina gasiling. Na kung makatapos ka na gali, hindi mo gid gali mabuligan mga utod mo. Halin sad to tita, wala na gid ako manugid about sa mga problems ko sa modules. So amo sad to nga natam-an ako kag na-depress. Kag naglain na gid ang batasan niya tita. Tungod hindi na gusto mahibalan ka iban nga na solo ko lang ang pag-answer ka mga modules. Kag kun nga dako gid ang pagniwang ko. Tita, halos waay ako tinulugan sa pag-answer lang ka module. Kag nagakalipasan na ako kagutom sa tita. Tita sakto gid ang hambalanon nga hindi mo makilala tilubos ang isa ka tawo kung hindi mo maupod sa isa lang kabubong. Tita, kapira ko na hambalan si mama nga hambal ka mga teachers nga hindi nyo pagpwersaha ang bata nga magsabat ka module nga hindi na mahibalan. Kay bisan kami, hindi man kami kamaan magsabat. Tita, wala siya namati sa akon. Kagamo sa gihapon, ang trato na sa akon. Tita, gibabayan ko ang mga modules ka utod ko tungod madamo na ako nga mga requirements nga kinahanglan nga tapuson. Kag didto pagid nagwa ang batasan na tita nga gahambal. Asta ka lang dira, kay hindi mo man gihapon kami mabuligan. Abaw tita. To nagpalamungol ako kag naglain gid buot ko. Kay gasiling ako sa kaugalingon ko. Way pagani, ginaunahan na doon. Tita Regine, thank you gid sa pagbasa sa akong kasaysayan, ang matinahuron, Aris 8. Ay nako, Aris 8, intindihon mo na lang si mama mo. Siguro, kapoy na siya, tapos gaugtas pa siya sa imo nga mga utod, tapos basi kung ay gasakit pa ulo niya, kung di siya makaasang pang allowance ninyo, sa ibakal sa inyong nga pagkaon, paano siya makabulig sa inyong nga father, no, things like that, mga ginaisip sa isa ka typical nga mother. Well, it's good nga you tried, nga i-inform siya, nga amo nang hambal sa mga teachers. Hindi pagpwersahon ang mga bata. Kaya mga teachers gani, no, hindi mo sa kabalo kung anong sabat sa iban nga mga questionnaires dira sa module. Grabe, no? Daw ka funny. But anyway, mo gani na, no? Kadamo gid sa mga comments nga aton nga nabatian, even sa Facebook, makita naton, may mga pictures dira nga ang bata galagaw-lagaw. Di ba? Gakabit-kabit sa dalom lamesa, samtang ang lola amo ang nagasabat sa module. O, din kada iya. So siguro si mama ninyo, no, gusto niya nga even if it's pandemic, kag mabudlay ang sitwasyon, siguro gusto niya lang, no, nga hindi ma-disrupt ang pag-eskwela sa nga imo nga mga kauturan and even ikaw. And siguro, tama lagi dyan kataas sang pagsalig sang imo nga mother nga makayanan mo, nga buligan siya sa pagsabat sang modules. But, daw wala niya na, no, naisip siguro nga daw ka-unfair naman. Kag hindi man manami, nga ti ang mga manghod mo yan, nagapakatawhay na lang, ti ano tong i-learn nila karon kung hindi sila ang nag-aobra sang ilang modules and then they would get high grades for nothing. Anong balik sa ila? Wala. Pero sige lang, patawahi lang si mama mo. And I just hope, no, nga ti as of this time, patapos naman, no, we're facing the new normal. Ang pandemic and everything is almost back to normal. Naga-face-to-face naman subong ang mga estudyante. So I hope it's also a closed chapter naman sa inyo ni mama mo. But if you feel nga ti do kinahanglan gid nga may baloan ni mama mo what you went through that time nga kumbaga ginakulit ka gid niya, no, nga obrahon ang module sa imo nga mga kauturan kag daw hindi ula yan nakita nga ti ang imo ya daw hindi mo na maobra because lang nga ti ang oras mo na ubos na sa pagsabot sa modules ng imo nga mga manghod. Well, anyway, even if back to school, face-to-face na ang mga estudyante naton, okay man na, no? If you feel
like pouring out everything sa imong mother para nga once and for all tapos ka na, no, sa sina nga mga issues mo, although kanami man to kay ti kadasig sang imo nga pag-snap out sa imo nga gina-mention diri ginahambal nga daw depression na, pero kanami man, no, nga ti immediately nakahalin ka sa dito nga stage nga daw naglalain ka na gid kag almost na depress ka na gid bangod sang sitwasyon kadamo, no, sa mga nabatian naton namo sila nga mga istorya super affected because all of a sudden drastic nga change sa mga activities, drastic nga change sa mga schedules and sa sitwasyon. So, ang iba hindi ka cope. That's why nga nagalalain sila. Pero sige lang kung wala man ka pamati si mama mo da subong, let's hope, no, nga you would find time para nga i-pour out sa iyang tanan. Or if you feel, no, nga she still needs to know. But if feeling mo do hindi naman kinahanglan kay tapos naman to, back to normal naman ang tanan, and so then, pabayaan na lang. But I just hope, no, nga magpanumbalik gid ang inyong closeness ni mama mo. You said before, super close ka mo, kay nasalaan gani ka mga mag-sisters lang, no? So, i-try nga i-work out, nga magpanumbalik ang inyong closeness sa liwat. Thank you so much for updating us with what's happening sa imo. Aris 8, salamat sa imong istorya diri. Kag, up next, gin request, January 22, nato ni basahon. Daw una siya nga nag-request nung muning, and let's find out if we can also include ining sulat ni NB also requesting today manaton basahon ang iyang kasaysayan. Let's hope makaya ko the 2 more stories nga gina-request today naton basahon. But para makatuloy-tuloy na tayo, sige, diretso kita sa sulat diri ni Nong Muning. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, sa tanan nga mga KLP lovers, subong man sa tanan nga maukod nimo nga mga tagpalamati sang kahapon lamang. Ini nga akong story, parte sa pagkadula sang akon mahal sa kabuhi, ang akon mahal nga asawa. Kung tani unahon ko ini nga ipadala, ugaling, do hindi ko mahibaluan, kundi ko suguran ining akon pinakasubo sa akon kabuhi, nga hindi ko gid malimtan, tubtub nagakabuhi ako sa sining kalibutan. Sa tuig 2007, sanggin admit namon sa hospital ang akon nga asawa, dira sa city. Malawi gid ang iyang pagtener dira sa hospital. Kay sunod sa mga doktor, may myoma siya, kay wala untat ang bleeding niya. Kag dapat gid nga maoperahan sa gilayon. Nadugayan gid siya maoperahan, kay tama gid kataas ang BP niya. Kay ginapanubo sa mga doctors ang iyang blood pressure. Sige-sige ang inom sang bulong para sa iya high blood. Kunyara siya sa iya teras, kag kung magdubo, dalhon na siya sa operating room. Pag abot didto, liwat takdan sang blood pressure up, BP up, abaw tita. Balik naman sa teras. Kag didto sa operating room, ginakulbaan ta na tita. Di kundi taas naman ang iya dugo. Liwat naman balik sa iya teras para padubuon ang iya nga dugo. Mga 4 gid ka beses nga dala, pero amo man gihapon. Kagsang pagkakita sa akon sa iya doktor, hambal sa akon sa iya doktor, tatay, siguro maayo siguro kay manang, 2x2 nga baratiya, para nga matulugan siya, ang lahog sa akon sa iya doktor. Kay kung mientras nagabugtaw, nagataas ang iya nga dugo, kay ang dugang sang doktora, mataas na ang vial sang bulong nga gina-inject ko sa iya, pero hindi gid magtulog. Kay basi dugangan ko ang vial sang bulong, basi hindi na siya makabugtaw, makomatose na siya. Sa malipot ko nga istorya, wala gid siya maoperahi. Kay naguntat na ang iya nga pag-bleeding. Kag nagdesisyon na lang kami nga igwa sa hospital. Nga ang balay ra namon sa hospital masobra sa 100,000.
pesos. Kag mga 3 lang katuig, balik naman kami sa hospital. Hugali, tita, ibalik ko anay, sang una sa hospital siya, kaya iya nga pag-bleeding, dalagali sang iya menopausal, nga amo nga naguntat ang iya nga pag-bleeding. Sa pagpadayon ko, libot namon nga gindala siya, dira sa gindala namon nga hospital. Tita iya sakit, ang iya nga sakit, amo ang high blood kag diabetes, kag amat-amat nga naglubha. Gwa sulod kami sa hospital. Binulan ang pagpabulong namon. Dako na gid ang gasto namon sa asawa ko. Isa ka bes nga may medical mission ng DOH diri sa amon. May pakaisa sang asawa ko nga nag-advise sa akon. Asiling niya, Nong, kung mamati ka mo sa akon, pakauna na lang ninyo si Manang sang maayo, kag bulong, kay bisan mga milyonaryo, napaslawan, kasubong sa masakit ni Manang. Kag sa amo nga panugyan, ginabulong, ginapakaon, ginaatipan namon permi. Tagtita Reg, tungod nga wala na kami sa ginapa-eskwela sadto, inom kag sugal ang amod nga kalingawan. Nagamadyong kami nga duha, kag nagainom sa mga barkada, kay may mga barkada man siya nga mga babae, nga pala inuman sang whiskey. Ako tana malaka lang, pero siya tana kada hapon ginagubat siya sang iya mga barkada agud mag-ininom sila, labi na gid kun may okasyon. Kag samtang nagalakat ang panahon, labi na gid ginaglubha ang iya nga diabetes. Napilasan ang iya tiil nga wala na nagapali ini. Di gani kabatsyag nga kututon sang subay nga pula ang iya sini nga tiil, nga nagapula lang sang subay ang iya pilas. Isa sa kahapon, yara siya nagapungko sa pertahan sang amon balay. Hinali nga nagtupa ang ulan, kay may hinalay nga amon linabhan, pilit siya nga nagtindog, langkoy kabot sang amon hinalay, kay mataas. Kabuton na niya kuntani, pero natumba siya. Kagamo na ang gintunaan, nga hindi na siya makahambal. Pukol na gid. Kung anong pangayoon, nagasenyas na lang. Tita Reg, do hindi na siya mag-inom sang iya bulong. Gusto niya whiskey. Pero wala namang ginahatagan sang whiskey, kaya nag-inom sang bulong. Sang ulihi, bisan bulong, hindi na mag-inom, kaya ang iya senyas, ang whiskey gid. Kagabi mo, tita, madamo kami nga nagaulo-ulo nga mag-inom bulong, pero hindi gid. Tita Reg, ano ang ginimo ko? Ginkaptan ko ang bulong kaglapad sang whiskey. Ang sa wala ko nga kamot, whiskey. Kag ang sa tuo ko, bulong niya. Siling ko sa iya. Sa diin sa duha ang luyag mo. Ang sa wala ko, madali ikaw mapatay. Ining sa tuo ko, mag-aayaw ikaw, o kung madugay pa, ikaw mapatay. Ay abaw, tita, ang lapad sang whiskey ang ginatudlo gid niya. Abi mo, nagatinulukay na lang kami. Sa pagpadayon ko, amat-amat nga naglapad ang pilas niya sa tiil, nga nagyellow na ang kolor sini. Kag hindi na siya gusto nga huliran ko siya, kay masakit ang iya tiil kung matandog ko. Kung hindi ko siya paghakwaton, hindi makabangon. Isa sa to ka bes, nagapamangpanggid ang baha. Baha. Nagsenya siya nga malantaw sang baha. Gilayon, kinaduan ko siya kag hakwaton. Abi mo, Tita Reg, wala ako tanang ibutang siya. Kundi, gindalagan ko pakadto sa pangpang sang suba. Kaginhana ko nga itagbong. Siling ko sa iya, kay hindi ko naman ikaw mapuslan, ipaanod ta ikaw sa baha. Abaw, Tita Reg, imbis nga mahadlok, naghiri-hiri pa sing kadlaw, kay nahibaluan gid niya, nga hindi ko man siya pag-ipaanod sa baha. Samtang nagalakat ang mga inadlaw, nagaamat-amat na gid siya niwang. Kung sa kaagahon, mabugtawan ko na siya nga naganguy-nguy sa paghilibion. Nga daw nagapakitluoy, nga buligan ko siya.
Dayon ko bangon, kagkaduan ko siya sa ihiligdaan, kagpahipuson. Hambal ko sa iya, kung pwede, inang ginabatsyag mo, kung masaylo sa akon kuntani, para makapahuway ka, bisan sa madali man lang. Pero hindi gid pwede. Kag sa pamatsyag ko, daw hindi siya makatulog sa maayo. Sa kada kaagahon, banda mga alas 3 sa aga, pero migid siya nagahilibion. Kag ako na tita, daw ginatoslok sang dagom ang korason ko. Tita Reg, sobra gid ang akong kaluoy sa asawa ko. Pagbisan ang akong pagtulog, daw hindi man ako makatulog, kung mabatian ko nga nagahilibion siya. Kaglipod sa iya, tago man nga nagatulo ang akong mga luha sa pagpanumdum, kung bayaan na niya ako. Kag kung wala na siya, paano ako? Kay lunsay na may mga pangabuhi ang mga anak namon. Kay duha na lang kami sa amon balay. Tita Reg, to make my long story short, makaligad ang 3 ka adlaw. Nag-abot gid ang ginapaabot ko. Napatay gid ang asawa ko. Dako gid ang akon kasubo. Kasubo nga wala ko gid maagi magsobra sa kasubo ko sining pagkapatay sining asawa ko. O, Tita Reg, napatay man ang akong mga ginikanan, ang akong utod, pero sobra gid ang kasubo sining pagkapatay sa asawa ko. Tita Reg, madumduman ko pa, sanggin kasal kami, ang hambal sang pari, nga kami nga duha, mangin isa, mag-unungay sa kalisod kag kalipay, kag sa sining nga kahimtangan ko, do mapihak man ang akong lawas, kay wala na ang kapihak sining akong dughan. Sa pagpadayon ko, paglubong, sang ginadala na ang bangkay sang asawa ko sa salakyan sang punerarya. Nabalikdan ako sa mga anak ko, siling nila. Wala, tana nagaluha si tatay. Ang sabat ko, paano ang pagluha ko, kay naubos na. Bisan nagakadlaw ako kung kaisa, pero amo na ini ang ginasiling nila. Laughing in the outside, crying on the inside. Kagsang matapos lubong sang asawa ko, pagpauli ko sa balay, ako lang ang tao. Hindi tulad sang una nga may bilasyon pa. 3 gid ka siyam hasta matapos ang bilasyon. Sa karon, wala na. Kung gabi, ginaupdan man ako sa mga apo ko, kagsang matapos ang kayhap, wala na ako sang kaupod sa balay. Kag-isahanon lang ako sa balay nga nagatulog. Kag samtang nag-isahanon ako nga nagatulog, madamo nga mga bagay ang akong ginapamensar. Labi na gid sa akong nga nagtaliwan nga asawa. Nagapanumbalik kid Tita Reg ang amon kahapon sang sadtong mahal ko nga asawa. Tita, nadumduman ko pa ang amon pagsumpaanay sa higad baybay. Paagi sa botelya sang soft drinks sa puno sang kahoy nga bungalon. Oh yes, na-share mo ini sa amon in one of your stories. Ang pag-upod-upod niya sa akon sa pagpangisda, yadtong jutayan lang siya mahulog sa tubig, kagang pag-antos namon sa pagpaeskwela sa amon nga kabataan. Tita, sa balay, kaisahanon lang ako. Ginapilit ko gid nga matulugan sa amon nga balay. Apang nagadamgo ako nga nagabugtaw, nga ginaaningal ako sa iya nga tingog, nga daw ginadala sang mabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin. Kaya ginaaningal man ako sang lagatik sang tasa sang kafe, samtang ginapukaw ako niya nga magbangon na kay aga na. Kay mabaligya pa ako sang isda dito sa Palapala sa Baratak Nuevo. Ginaaningal man ako sang iya pagpanghakray sa pagpabusog sang iya nga dako na nga pilas sa iya nga tiil. Kagang pagpangayo niya sang bulig sa akon sa iya nga ginaantos. Tita Reg, ang isa pagid ka hindi ko gid malipatan sa tung pag-away namon nga mag-asawa nga hindi sa pagbulagay kundi labi pa kami nga naghugot ang amon pagtamdanay kag paghangpanay sa tagsa-tagsa. Tita, yaring aming istorya. Isa sa dokabes, nagabihan ako sa pagpauli sa amon balay. Mga alas 10 na ang takna sa kagabihon. Pagsampot tugid sa balay, nagasagad na siya sang hilibion.
Pinahibaluan na niya nga napiyerde ako sa madyong. Kay namitiran ko, naging kapital ko, ang alawan sa duha namon ka estudyante. Nga mapauli na sila, kay Biyernes gidsad to nga adlaw, mabalik na sila pagka Lunes sa city. Kay ang amo nga kwarta, hinulaman lang niya sa iyatiya nga si Nanay Celia. Kagsagad niya ako kaakig kag basol, kay bangod humog ako sadto, bangod natak-an na ako sa iya bakba nga do hindi na mauntat, siling ko sa iya nga. Pangitaon ko lang ang kwarta nga napiyerde ko pagkaaga. Pero sige gid Tita Reg, kag wala ko gid mapunggi, kag napatupan ko ang akon asawa. Nga naigo gid sa bakba niya. Kag sa pamatyag ko, mabas ko gid. Sa amo nga kahimtangan, ang asawa ko nagdalagan panaog, kag ako tana Tita Reg, daw naurungan, kay nga napatupan ko tana. Ang akon apat pa lang nga mga kabataan, nagasagad na hinibi, nga nanay, diin ka na. Daw mga piso sang manok nga ginlayasan sang ila-inang. Ako tana tita, ginpangita ko sa mga kabalayan sa mga utod ko, pero wala ko gid siya makita. Hana na ako nga mag-uba sang akon bayo kag shorts, kay subayon ko ang suba, kay basi naglumpat ini, kay hindi siya kahibalo maglangoy. Sa magsinggit ang subang ko nga lalaki, siling niya, tatay, yari si nanay sa idalom sang balay. Kag nagadalagan ako, agud kaduan siya. Ginatawag ko siya, pero wala gid nagasabat. Pero gintudlo sang anak ko, kay tama gid kadulong, kay wala pa sang suga, di kuryente. Kag ginkaduan ko ang ginatudlo sang akon anak nga lalaki. Siling niya, ara da tanatay, pero sa malapit na ako sa iya, nagabulos lang ang tampa kag tapungol sa akon. Hasta may kagat pa nga paaman Tita Reg. Wala gid ako magbalos sa iya. Ang siling ko sa iya, tama na, nakabalos naman ikaw. Ang sabat niya sa akon, dalag ko na kita magkita ay, subungon mo ako sini. Wala gani nagasakit ang mga ginikanan ko. Tita, bisan ginaguramos niya ako, pero ginaagwanta ko gid, kag magsiling ako sa iya, patawara ako. Hindi na gid ako magliwat. Pamatud-an ko gid ina sa imo. Lang ko'y hikap sang iya bibig, nga daw nagsambil gid, kag nagbatsyag gid ako sang kaluoy sa mahal ko nga asawa. Kag sang ulihi, naulu-uluhan ko siya, nagindala ko sa ibabaw sang amon balay. Samtang nagaupod na kami higda, sige pa ang hibi niya, kag ginistoryahan ko naman siya liwat, nga hindi nagid ako magliwat. Kag kung liwat nga may maawayan kami, ako na Tita Reg ang manaog sa balay para wala sang gamo. Kag kung siya naman ang akigan ko, siya naman ang magpalayo-anay. Sa mag-asawa, ang away amo ang pagtilaw. Kung daw ano kamo kasinsiro sa tagsa-tagsa. Sa inyo paghigugmaanay kag paghangpanay, kay kung wala kamo nagahangpanay, dira magsugod ang pagbulagay sang mag-asawa. Sa amon nga bahin tita, hasta lang napatay ang asawa ko, wala nagid kami sang gamo, kay nagahigugmaanay kag nagahangpanay kami. Tita Reg, sa sitwasyon ko subong sa amon barangay, ginabisitahan ko na lang ang amon balay kung kaisa nga hidlawon ako sa amon nga kahapon nga mag-asawa. Nga ang akon kahapon, kung madumduman ko, daw isa ka ungon nga nagdulot sa akon korason. Nga bisan pa nga magabot, nagangot-ngot man gihapon. Kung akon nga madumduman ang akon kahapon, sang buhi pa ang akon nga asawa. Nga kung tani, kung buhi pa siya, tani, malipayan man siya, upod sa akon. Kaglakip man ang bugos namon nga pamilya, nga kung pwede, mabalik ang amon kahapon. Pero hindi gid pwede. Kag ang panahon gid lang, ang makasugid sang akon kapalaran. Labi na gid ang aton mahal nga Dios. Nga kung tani, magakitaay pa kami sang akon mahal nga asawa, sa pihak nga kinabuhi Tita Reg. Kag sa pagkamatuod lang tita,
lain gid ang kalipay nga ginadihon sa mahal nga Dios sang sa kalipay nga hulam nga amo ang nagtulod sa akon sa pagpakasala nga lubos ko gid nga ginhingalsulan nga sa subong hinanabunan ko na ang akon pagkamakasasala sa pagbuhat sang maayo sa akon pamilya kag sa akon isig katawo. Tita Regine, diri na lang anay akon tapuson ang akon story. Kag bantayan ninyo ang iban pang kasugpon sini. Ang tagpadala nung muning sang 4th District. May the Holy Spirit, the Son of God and the Father, guide us always. Very touching, no? Sa istorya diri sa aton, Ninong Muning, about his wife. It's so true to the heart, so very realistic. Tungod kita, no? Ng mga mag-asawa, we go through a lot. We go through so much sa aton nga relasyon. Sa tinuig, tuig nga aton nga padayon nga pag-inupdanay, kadamo sa aton nga ma-experience, kadamo sa mga highs and lows bilang mag-asawa or sa aton nga marriage nga aton nga ma-encounter, kadamo sa mga milestones nga aton nga ma-experience together. Kagang ini nga mga butang, no, you are right. Ang mga away-away, ang mga kung kaisa pagkadula sang pasensya sang isa, worse sa imong sitwasyon nga daw hindi mo gani ma-imagine nga mahimo mo nga napatupaan mo gid ang imo nga asawa. Ang iban sina, correct ikaw, it's a make or break sang ilang nga pag-updanay. Ang iban hindi gid makapatawad, hindi gid maulu-uluhan, kag they would just say, I've had enough. Hindi nako. This is the end. Apang kamo nga duha, imbis nga mag-worsen ang inyong relationship, from that experience, nga nagsakit sang inyo balatyagon, ikaw naghinulsol ka, naging remorseful ikaw after nga nahimo mo ato, but gintudloan gid ikaw, no, to control your anger and never again nga himuon mo ang pagsakit sa iya, and you said pamatud-an mo gid ina sa iya, which you did. So ang natabo sa inyo nga duha, nag-level up ang inyong relationship from something na mahambal nato, no? Nga kulang-kulang pa sa pagpasensya, ang tagsa-tagsa sa inyo, mag-flare up ang isa, grabe man. Kag ikaw, no? Like kumbaga, do nakibot ka gidya. Nga nahimo mo ato, no? Do siguro, daw na naigo ang imo nga pride, kado natakaan ka na gid sang bibig sang imo nga asawa, that's why wala mo makontrol ang imo nga inumol. But of course, no, ang ginbilin sa iya is too much pain. And siguro siya man, no, hindi niya man ma-imagine nga ikaw bilang iya nga husband, nga naging very loving gid sa iya, nahimo mo nga mapatupaan mo siya. But right after nga nag-cool down na kamo nga duha, nakapangayuay na kamo sang patawad, as in ginpabalos mo na siya sa imo. Grabe ba, no? Para maumpawan lang siya tuod. Kitilin laing gito yung pumatsyagya. Guramos tinda kag sampal gid. Pero at least, no, napagawa niya. After that outburst, namati na siya. Pag ikaw man, kumbaga, nakamarasmas ka naman sa extent sang damage nga imo nga nahimo, and you both chose to forgive one another and to still continue living together bilang mag-asawa, kag nakakamuap ka mo, no, sa inyong nga giya nga next time kung matabo ang amo sini, kung ako ang akig, ikaw ang mapalayo, kay kung ikaw naman ang akig, ako naman ang mapalayo. Ang ganyan hambal nila. Dapat ang isa ko, no, sa marriage ko, no, ang isa ka partner, kung kalayo, dapat may tubig. Di ba la? Para nga, kay kung kalayo, kag kalayo, baw, sunugid na yan, no? Kung tubig, kag tubig, basi mahulog sa pawala na lang. So nami, kung may fire, dapat may water. And, di pa matudan ninyo nga duwa, no? That became a milestone
sa inyong pagpangabuhi kung sa diin no nga kadako sa gibilin nga realization sa inyong duha kay dito nyo ng pagmamatudan even if you have seen and felt the worst of each other sa gihapon, your love for one another is still there. And hindi gid ina no mangin rason para nga mangindi na kamo sa inyong marriage, sa inyong pag-asawahay. It's just sad nga sa sitwasyon, sa kondisyon, sa health condition sa imong asawa, she came to a point no nga daw gusto niya na lang nga mag-enjoy. Daw hindi gito no, daw wala gito sa itsakto nga nagsinigi siya kainom. Tapos siling mo, di ba, may maintenance na siya nag-inom ina siya sa bulong. So it didn't help at all. We do not know basi amo man to naka-aggravate or basi sa nagsigi-sige na siya inom, nag-stop na siya ya. Sa sige-sige siya inom sa whiskey, nag-stop na siya inom sa iya nga mga bulong. But we can feel, no, sa nadula na gid siya. We can feel the pain sa imo nga pag-saysay diri sa aton. Ang loneliness when everything has nag-sink in na bala nga wala na gid siya. You're all alone now. Ang other half of your life is gone. Though hindi mo mabato, no? But kanami lang because you turned to God. And of course, with God, ara ang grasya, ara ang strength, ara ang encouragement, ara ang love, ara ang pagtudlo sang acceptance. Kagina tanan, imo gina-enjoy, and so now, the pain has lessened. And you're just looking forward that one day soon, kamo magkakita ay liwat sa imo ginapakamahal gid nga asawa. But of course, nung muning ang gusto niya gid na subong, nag-iisahan na lang ikaw. Of course, I know, ara man ang mga bata, but you are living alone. If you are living alone, ang gusto niya is you have to take care of yourself. I'm sure seeing you nga ginahalungan mo imo kaugalingon, kag wala ikaw nagapabaya, no? Like kung may mga maintenance, ginainom mo ina, kag after ka sang having good health, kag especially nga ginatagaan mo with focus ang imong spiritual life. I know watching you from above, amo ina ang nagahatag kalipay man sa imong asawa. So do good things. Kabalo ka gid, no? Nga doing good things would also give you good feelings. Kag iya hindi ka gid magsala if you do that. So I know nga na maguhan ikaw, kag daw hindi gid ikaw comfortable, kung pwede pa lang ati isa na lang ikaw. But I just hope nga na ikaw no sa acceptance nga stage, kag ibubo mo na lang ang imo nga oras, ang imo energy sa pagpangamuyo sa aton nga Ginoo, kag sa paghimo sa mga kaayuhan. That way, ang fulfillment is so high. Di bala? I know you have experienced that. So I have nothing else to say. But thank you so much sa sining mga lessons, sing imo ginbilin sa amon, sa tanan nga mga mag-asawa nga nagapamati sa subong. I know may ara man kamo dira lain-lain nga versions of learning from one another and of realizing things after sa mga heated arguments, sa mga grabe nga pag-ilinaway, and only to realize nga no matter what happens, you still love each other and you still want your relationship to remain forever. Thank you so much, Gid, sa imo nung muning for this story nga imo gin-share sa amon sa sining hapon. And salamat ha nga ang KLP ang imo nga nangin paaliwansan sa imo nga mga balatyagon and for recalling everything nga mga nagkalatabo sa nagliligad. So ari lang kami diri. If you have more stories to share, please find time to again share diri sa Kahapon Lamang program. Kagamo man dira mga kabombo, pulaton ko man ang inyong mga istorya, ilabi na gid na mga wala pa naka-share diri sa Kahapon Lamang program. Try nyo. Who knows, basi ka mo pa ang magdaog. Kibot ka lang, no?
Ikaw ang winner diri sa KLP kung sa diin nagahulat sa imo ang 1,000 pesos nga cash. And so email na inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat nyo ina and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagahulat na mga very interesting ang mga dramas kasunod sa kahapon lamang program. Toyang Ermitania, Provincial Jail, and Dear Diary. Balikay kita, boss. Maraming salamat sa inyo, mga kabombo. Sa gihapon ninyo, lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat. Good afternoon and God bless.